Pilo Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantara ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Febrero 8, tuig 2023. Sa gihapon ini mo lagari mo ang Korman Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapaw nagkaroon nga mga balita. Lubak-lubak nga dalan sa idalom sang buhang flyover gimpaanggid sa buho-buho sang bulan. Ang mga driver di nakagwanta, mga motorista. Sa dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagan ano ay hanang lihok nga himuon sang City Environment and Natural Resources sa responsable nga paghaboy sang kasudlan sang baboy sa Suba. Hindi lang kay kaisa or isa kabilog. Kagapon may ara pagid sang nasapuan ang mga barangay opisyal sa Barangay San Pedro sa distrito iya sang Haro. 3 ka kasudlan sang baboy ginpaanod lang sa Subao. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon diri sa pagpalayag sa Bomboanay sa udto. 32 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo may kaso na sang dengue hemorrhagic fever. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita mga pumuluyo wala sang dapat kaalarmahan sa sagunson nga police operations sa kapulisan kontra illegal nga droga inisandig sa Police Regional Office 6. Ang kabalaka malang sini mga drogista, ang kabalaka malang sini nga pakuno-kuno nga white balo kung may illegal drugs o kung nakaagi kita illegal drugs. Pero sa pagkamatuod, ini sila ang mga tawo nga responsable sa pagpalapta sa illegal nga droga. Ang tangang iban dira, tanan-tanan na lang i-kapital, pati iyang nagatukar sa simbahan, nagasimba lamang. Kung ano pa dira ang mga iban sini nga mga balibad. Pero kung si saon kag padalman mo, may mga transaksyon gali iya sa nga illegal nga droga. Ako ni madalagkuan mga balita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri ginamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Naibalawan naton nga nagahilapit na ginamang ang adlaw sang tagipusoon. Kunang kilala ko paraw ng mga puso. Gani sa aton sinimatag palamati mga kabombo naton sa Pebrero umpisahan naton ang aton sining pagsulog sang Valentine's Day sa palabuton sini iya nga Sabado sining adlaw, no? Pebrero 11 ang binhi band Iloilo sa Best and the Premier Rock Band ang natalana nga magahatag sang kalipay sa inyo with their great selection of rock songs sa duha ka oras nga musical show pa sa Pebrero 11 Sabado sining adlaw sa concert at plaza Blasting Your Way sumugod lasay sa gabi sa amuman nga musical event na pulo ka mga plazuela de Iloilo mugs ang Valentine's edition mugs niyo ang iga paraffle sa mga suki isang plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 12, Domingo inang adlaw, ginagdang tanan nga magpartisipar sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa amuman nga adlaw sa latol na magaumpisa alas 11 sa aga sa tion sang Eucharistic celebration. Pangamuyuan naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang resilience sa pagpangatubang sa mga challenges and hardships sa sining tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. Pagkapit sa 14, dala ang imo sini kahagugma special someone o kung bilog sini nga pamilya. Now, sa aton sini nga Valentine's Day celebration, dira iya sa may plazuela di Iloilo. Special someone, bugos nga pamilya, malapit sa imo sining nga tagipuson abyan sa plazuela di Iloilo, magpadulong na kag magkaon sa inyong paboritong restaurant sa pagselebrar sang sining special occasion. Samtang nag-enjoy kamo sang ambience sang Plaza Mayor, lingawon kamo sang isa sa mga best pop band sang Iloilo, ang Crayons Band sa duha ka oras sa kagtunga nga musical parade. Ang tanan nga ini mangin-inyo sa Valentine's Day concert at the Plaza sa plazuela de Iloilo sa Pebrero 14 mag-umpisa alas 6:30 sa gabi. Plazuela de Iloilo, one with you and a common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Di sa Plazuela de Iloilo, malapad ang parking space, manami ang ambience, makasiguro ikaw nga safe ikaw. Why to ya sa may nagalupad sining monoblock chair? Sa ton sining mga kabumbo, ang mga security guard to naka-uniforme. Why to ya gin pabayuan lang itom kagagin printahan lang nga bouncer o kon security. Ti para niya sa bilog sining pamilya kay man ang pagsaulog sa Valentine's Day di lang para iya sa magkahagugma kundi para iya sa tanan. Gugma pagpalangga sa imo siniisig kaparyo kag sa imo siniya nga pamilya. Kag kung may pinalangga ka dira ti amo na blang hurubaton nga every day is Valentine's Day. Sa aton sini nga mga kabombo, pero komo nga espesyal ining adlaw dalaman sa espesyal nga lugar. Sa dini na, Waisang Liwan, Plazuela de Iloilo. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa paday nga pagpalayag sa Bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function. Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Pebrero 8, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong Department of Foreign Affairs tiniyak ang tulong na ibibigay sa 2 Pinoy na nasugatan sa malakas na lindol doon sa Turkey. Paghihigpit sa seguridad sa Villamor Air Base, ipinairal na bilang pagkahanda sa pag-alis ni Pangulong Bongbong Marcos patungong Japan. Habang ang Urban Search and Rescue Team ng Armed Forces of the Philippines aalis din mamayang gabi patungong Turkey. Namang panukalang i-develop ang livestock, poultry at dairy industry dito sa Pilipinas. Paigtingin ang disease prevention control sa bansa, isinisulong po yan sa Kamara at ang consumer group nanawagan sa gobyerno na tutukan din itong smuggling ng pagkain at hindi lamang ang tabako. Samantalang pagbabalangkas sa guidelines para sa pagsasala sa courtesy resignation ng mga general at koronel ng Philippine National Police, ipinaubaya na sa 5-man committee na binuo ng pamahalaan. Samantala ang unemployment rate sa Pilipinas bahagyang tumaas, ang underemployment naman bumaba sa 12.6%. Sa ating international news naman, ang 12 milyong bagong trabaho at bumaba na presyo ng gasolina, iilan lang sa ipinagmalaki ni United States President Biden sa kanyang State of the Union address at ang sanggol na rescue matapos ang 7.8 magnitude na lindol sa Turkey at Syria. Sa ating pag-sports, balita itong New York Knicks pinahiya ang katunggaling Orlando Magic. Ang Knicks na italaing ika-30 panalo ngayong season ng National Basketball Association. Sa ating entertainment news naman, si Miss Universe Philippines 2017 Rachel Peters, masayang ibinunyag ang resulta ng kanilang baby gender reveal.
Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Iniyak ngayon ng Department of Foreign Affairs ang tulong na ibibigay para sa 2 Pinoy na naapektuhan ng malakas na lindol na yumanig sa bansang Turkey. Ito ay matapos inilabas ng Department of Foreign Affairs na nakikipag-ugnayan na sila sa mga ahensya sa naturang bansa ng mapag-alaman na may Pinoy na nasaktan dahil pa rin sa malakas na lindol. Ayon naman kay Department of Foreign Affairs spokesperson Teresita Daza, ang 2 Pinoy na nasaktan dahil pa rin sa pagyanig ay kasalukuyan ng nasa maayos na kalagayan. Anya sa Syria naman ay napektuhan din ng malakas na lindol pero walang naiulat na pinsala. Gayunman 60 Pilipino sa Syria ang naitala na napektuhan ng sakuna. Una rito, inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mayroong ipapadala dito galing sa Pilipinas na team na tutulong sa Turkey. Dito pa rin sa naranasang malakas na lindol. Nagpasalamat si Department of National Defense Officer in Charge Secretary Carlito Galvez Jr. sa 3 senador na gumawa ng panukalang batas na naglalayong amyendahan ang mga bahagi ng Republic Act 11709. Ang Republic Act 11709 ay kilala rin bilang Act Strengthening Professionalism in the Armed Forces of the Philippines. Ang naturang pag-amyenda sa isinusulong na batas ay makakatulong upang ma-address umano ang mga isyu sa pagpapatupad ng nasabing batas. Idinagdag niya na ang malakas na suporta ng 2 kapulungan ng Kongreso para sa pag-amyenda sa ilang probisyon ng Republic Act 11709 ay magtitiyak na ang Armed Forces of the Philippines o AFP ay mananatiling professional, dynamic at may kakayahang umangkop para sa kanilang tungkulin. Sa iba pang mga balita, ang panukalang i-develop ang livestock, poultry at dairy industry po at paigtingin ng disease prevention control sa bansa isinusulong po dyan sa Kamara. At may report si Bombo Annalise Soberano. Ilang mga panukalang batas na naglalayong palakasin ang livestock, poultry at dairy industry sa bansa ang isinusulong ngayon sa Kamara. Sa pagdinig ngayong araw ng House Committee on Agriculture and Food sa pamumuno ni Quezon Representative Mark Enverga, tinalakay ang iba't ibang panukala na inakda din ng ilang mga mambabatas. Bukod sa pagpapalakas sa livestock, poultry at dairy industry, isinusulong din ang disease prevention para sa mga alagang hayop. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Representative Mark Enverga. Quantitative import restrictions on agricultural products, except rice, with tariffs creating the Agriculture Competitiveness Enhancement Fund as amended, introduced by yours truly. House Bill number 377, entitled An Act to Develop, Protect, and Promote the Livestock, Poultry, and Dairy Industries and their Value Chain, to provide for a Livestock, Poultry, and Dairy Competitiveness Enhancement Fund and for other purposes, introduced by the Samantala, sa ibang balita naman, nananawagan ngayon ang isang consumer group sa gobyerno na tutukan ang pagsugpo sa smuggling ng pagkain imbes na gamitin ang issue sa pagtataas ng presyo upang maisingit ang tabako na saklaw ng Republic Act 10845 o ang Anti-Agricultural Act of 2016. Ayon kay Attorney Simon Salinas, spokesperson ng Malayang Consumer, dahil sa tumataas na presyo ng sibuyas at iba pang produkto, tama ang Administrasyong Marcos sa pagsugpo sa agri-smuggling. Ngunit ilan sa mga mambabatas ay naisumausaw din sa isyong ito at isama ang tabako at sigarilyo. Punto ni Salinas na food security ang issue, pagkain para sa Pilipino ang prioridad, kaya ito ang dapat tutukan at hindi ang yosi. Ang Senate Bill 1812 ni Senator Lito Lapid ay naglalayong amyendahan ang RA 10845 at isama ang mga produktong tabako tulad ng sigarilyo, parehong kategorya ng bigas, asukal, gulay, karne at iba pang mahalagang produktong pagkain na dapat masinsinang manam naman ang pagpupuslit sa bansa dahil ang smuggling ay maituturing na economic sabotage. Tanong pa kasi ni Salinas, bakit naging espesyal ngayon ang pagtrato sa produktong tabako? Di dapat protektahan ang industriya ng tabako at sigarilyo dahil bisyo ito at masama sa kalusugan lalo na sa mga kabataan. Bombaan? Mula Kamara,
Yes, Bombo Gerald. May sinasabi kanina mayroong biglaang pagdinig dito sa issue ng smuggling. Anong komite itong magpupulong at anong oras yan, Bomboan? Yes, tama ka. Yun na nga yung isusunod kong i-report, Bombo Gerald, no? Dahil kinumpirma nga ni Representative si Chairperson Mark Enverga na mapapaaga nga ang gagawing motu proprio inquiry tungkol sa issue nga dito sa hoarding at manipulasyon sa supply ng agricultural products. So ngayong mamaya yan, 1:30, abangan ng natin dito sa Kamara itong pagdinig na ito sa pangunguna ni Enverga. Dahil ito kasi ang naging instruction ni House Speaker Martin Romualdez kay Congressman Enverga na magsagawa ng motu proprio investigation para nga talagang matukoy sino itong mga nasa likod na mga illegal na pagpupuslit ng mga agricultural products sa bansa o ito ay sangkot sa smuggling, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bomboan. Mula Kamara, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Boom! Samantala, ipinaubaya na ng pamahalaan sa binuo nitong 5-man committee ang pagbabalangkas ng guidelines para sa pagsasala sa mga courtesy resignation ng mga general at koronel ng Philippine National Police. Ipinahayag ito ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. kasunod ng kanyang anunsyo sa ika-5 miyembrong bubuo sa naturang advisory group. Mas minabuti na anya nilang ipaubaya sa mga ito ang paggawa ng guidelines dahil ang mahalaga naman anya ay ang maibigay ang intelligence report sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matalakay na ang mga susunod na hakbang ukol dito. Sa naturang pahayag ay muling iginiit ni Abalos ang binuong advisory group na ito ang unang sasala at tatanggap ng mga courtesy resignation ng mga nagsumiteng general at koronel ng Philippine National Police at saka ito dadaan sa panibagong pagsusuri sa ilalim naman ng National Police Commission. Kung maaalala, si dating Court of Appeals Associate Justice Melchor Sada ang ika-5 at huling miyembro ng 5-man panel na pinangalanan ni Abalos kahapon na bubuo sa naturang advisory group na pinili ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa Lunes, inaasahang magpupulong ang mga miyembro ng 5-man committee upang mapag-usapan ang mga hakbang para sa pag-iimbestiga sa mga courtesy resignation ng mga high-ranking officials ng pambansang pulisya na bahagi ng mas maigting na internal cleansing sa buong hanay nito. Finance Chief Jokno pinayuhan naman ang Bureau of Internal Revenue na kumulekta raw ng tamang buwis at ma-report si Bombo Jovino Gala. Hinikayat ni Department of Finance Secretary Benjamin Jokno ang Bureau of Internal Revenue na mangolekta ng buwis ng tama. Sinabi nito na mahalaga ang tulong ng buwis na binabayaran ng mga mamamayan dahil ito ay may malaking maitutulong para sa infrastructure project ng gobyerno. We are counting on all of you to faithfully, efficiently, and fairly collect taxes to finance the government's programs and projects. The modernization and expansion of our infrastructure will create many high-quality jobs, improve overall productivity, and encourage new businesses. This will require strong collective action involving a whole-of-nation effort. So let's work together with utmost responsibility, integrity, and patriotism. Pinuri din ng kalihim ang Bureau of Customs dahil sa ginawa nilang collection efforts kaya naabot nila ang kanilang target noong nakaraang taon. I'm honored to witness the advancements that were made possible by all your vigorous efforts in realizing and surpassing your goals. Your feats speak volumes of your collective resolve to contribute to the nation's economic integration and development. It is commendable that last year, the Bureau of Customs collected more than 862 billion pesos, an amount that is 34% higher than the 643 billion it collected in 2021. Give yourself a big round of applause. I thus encourage each and every one of you to continue being a catalyst to promote ease of doing business and facilitate the movement of trade
and investments in the country. Ako si Bomboy Juvino Galang para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Sa iba pang mga balita, tumaas ang gross international reserves level ng Pilipinas sa $99.7 billion sa pagtatapos ng buwan ng Enero ayon sa datos na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa pahayag ng naturang bangko, ang kabuuan para sa buwan ng Enero ay mas mataas kumpara sa $96.1 billion na antas na naitala noong December 2022. Ang pinakahuling antas ng gross international reserves ay kumakatawan sa higit sa sapat na external liquidity buffer na katumbas ng 7.5 months worth ng pag-import ng mga kalakal at mga pagbabayad ng mga serbisyo at pangunahing kita. Ito rin ay humigit kumulang 6 na beses sa panandaliang utang ng bansa batay sa orihinal na maturity at 4 na beses batay naman sa natitirang maturity. Giit ng mga economic managers, ang pagpapanatili ng isang mabigat na antas ng reserba ay maaaring makatulong sa bansa na mas mabilis na tumugon at pamahalaan ang mga external shocks para sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Bombo International News. Bungad pa lamang po ng kanyang State of the Union Address sa ipinagbalaki na po ni United States President Joe Biden itong 12 million na bagong trabaho raw na nalikha ng kanyang administrasyon. Anya ang nasabing bilang ng mga trabaho ay nagawa lamang niya ng 2 taon na kung saan nagawa ito ng 4 na taon ng isang Pangulo. Ipinagmalaki rin nito ang naidagdag na 800,000 manufacturing jobs. Bumaba ang presyo ng gasolina, bumaba ang annual inflation sa loob ng 6 na buwan at nakapagtala ang kanyang administrasyon ng pagbaba ng employment po sa loob ng 50 years. Anya ang Biden-Harris administration ay nagtatrabaho upang maipatupad ang mga bagong pamantayan sa proyektong pang-infrastruktura at suportahan ang mga trabaho doon sa Amerika. Nang dahil umano sa Biden-Harris administration investments, nagsisimula na itong Estados Unidos itong supply chain. Anya sa pamamagitan ng Inflation Reduction Act, nanalo ang mga Amerikano at nawala ang mga special interest. Napagalaman sa pamamagitan po ng Inflation Reduction Act, napababa ang gastos o expenses ng kada pamilya sa Amerika. Samantala, inihayag naman ng Pangulo ng Amerika na nananatiling unbroken ang demokrasya sa kabila ng mga paghihirap at hamon sa nakalipas na 2 taon. Kaugnay niyan, 2 taon na ang nakalilipas, hinarap nito ang pinakamalaking banta sa Civil War at ngayon, bagamat nabugbog ang kanilang demokrasya, ay nananatiling unbowed at hindi nasisira. Ito ay tumutukoy sa mga kaganapan sa January 6 insurrection sa United States Capitol. Nagsalita din ang Pangulo tungkol sa mga hamon na dumating sa pandemya ng COVID-19. Ang mga paaralan at negosyo ay isinara na nagpapahina sa kanilang ekonomiya. Sinabi niya na kaya pa rin ng United States na malampasan kung saan ipinagmalaki ang paglikha ng trabaho ng kanyang administrasyon. Umapila naman si Biden sa mga Republicans na magkaisa dahil wala silang mararating kung palaging na magkakatunggali at maglalaban-laban sa kanilang bansa. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni United States President Joe Biden. And to my Republican friends, if we could work together the last Congress, there's no reason we can't work together and find consensus on important things in this Congress as well. I think you all are as formed as I am, but I think the people sent us a clear message. Fighting for the sake of fighting, power for the sake of power, conflict for the sake of conflict gets us nowhere. At yan si United States President Joe Biden. Sa
Samantala po, itong paghihigpit sa seguridad sa Villamor Air Base ay pinapairal po bilang paghahanda sa pag-alis sa mamaya ni Pangulong Bongbong Marcos patungong Japan, at yung Urban Search and Rescue Team ng Armed Forces of the Philippines aalis din mamayang gabi patungo doon sa Turkey para tumulong po dito sa operation dahil po sa malakas na lindol doon. May report si Bombo Marlene Padiernos. Mga kabomba at Star Nation, sa mga oras na ito ay pinaiiral na ng mga otoridad ang mas mahigpit na seguridad dito sa Villamor Air Base sa Pasay City. Ito ay bahagi pa rin ng mahigpit na paghahanda ng mga kinaukulan para sa pag-alis ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. patungo sa Japan mamayang alauna ng hapon para sa kanyang official working visit sa nasabing bansa. Dito mismo sa Villamor Air Base, sa bahagi ng lungsod ng Pasay, ibibigyan ng departure honor ang Pangulo sa kanyang pagsakay sa PR-001 kasama ang kanyang buong delegasyon. Pagdating ni President Bongbong Marcos dito, inaasahang magkakaroon muna ng departure speech kung saan niya hahayag ang kanyang mga plano at mga aktibidad sa kanyang pagtungo sa Japan. Sa paunang ulat, sinasabing nakatakdang makapagpulong muli si Pangulong Marcos kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida, Emperor Naruhito at Empress Masako para talakayin ng iba't ibang usapin na layuning mapalakas pa ang relasyon ng Pilipinas at Japan. Magtatagal ang biyaheng ito ng Pangulo sa Japan hanggang February 12 kung saan inaasahang malalagdaan din ang 7 key bilateral agreements sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala sa iba pang mga balita, inihayag ng AFP ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino at Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. na mamayang gabi ay tutulak na rin patungong Turkey ang search and rescue team ng Armed Forces of the Philippines para tumulong naman sa pagresponde sa mga naapektuhan ng magnitude 8.7 na lindol doon. Ito ay alinsunod pa rin sa una ng inihabilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agad na magpadala ng tulong sa nasabing bansa na niyanigan ng malakas na lindol. Ayon kay Defense Secretary Galvez, handang-handa na ang mga interagency contingent ng Pilipinas at kumpleto na rin anya ang lahat ng kanilang kagamitang kakailanganin para mag-assist sa mga biktima ng nasabing lindol. Binubuo ito ng 87 ay mga individual mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na layong tumulong sa disaster response, search and retrieval operations at medical mission sa nasabing bansa sa Turkey. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng pahayag ni AFP o Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino at Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. On the side of the AFP, we're sending 2 groups from the Army and the Air Force, totaling to 33 personnel, 21 from the Army, 12 from the Air Force. And they're all trained in search and rescue operations. Marunong sila sa mga collapse structures search and rescue. And they have the training and equipment to do these special tasks. With this time of need, nakita natin na ang ating mahal na presidente bigla kagad siya na talagang yung kanyang desisyon na mag-organize ng mga engineering at saka medical team papunta sa Turkey para makatulong ay talagang pina-organize po sa akin. At ngayon po nagsama-sama ang ating different agencies at kami po ay talagang preparado. Lahat ng mga kailangan ay inaayos na po namin. Yan ang bahagi ng kanilang sumurang tinig ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino at kay Defense Secretary Carlito Galvez Jr. So itong mga ipapadalang mga tauhan na search and rescue team ng Armed Forces of the Philippines ay para tumulong doon nga sa disaster response ng mga naapektuhan ng magnitude 7.8 na lindol sa bansang Turkey na kumitil nga sa maraming buhay ng mga mamamayan doon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kumuha naman tayo ng update sa ilang mamimili na bumabalik-balik pa rin sa Dangwa, Manila sa kabila ng malaking pagtaas ng presyo ng mga bulaklak. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Kelly Cordero. Bagamat matumal ang bentahan ngayon ng bulaklak sa Dangwa dahil sa halos dumoble na ang presyo nito, may ilan pa rin na dumadayo pa para makakuha ng pambenta rin sa kanilang flower shop o di kaya ay pangbigay sa magulang.
Si Ricky Ruiz ay 30 years na umanong nagtitinda ng bulaklak sa Tarlac. Aniya pumupunta siya sa Dangwa para mamili ng mga sariwang bulaklak at sa kanya rin ito ibebenta sa kanyang flower shop. Inagahan niya na umano ang pagbili ng bulaklak dahil sa mga susunod na araw ay tataas na naman daw ang presyo nito. Kailangan niya umanong mamili ng mas maaga para mas mabenta niya pa ito ng hindi gaano kamahal. Aniya ang napili niyang bilhin ay fresh Baguio roses. Aayusin niya raw ito at sa kanya ibibenta. Mas mainam kasi kung makakapag-suggest daw ang mga mamimili kung ano ang gusto nilang ayos ng bouquet. Ibinahagi niya rin na mas marami na rin kasi ang kanyang suki sa Tarlac kaya bumabalik-balik siya sa Dangwa. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Ricky Ruiz. Mga roses para sa Valentine's. Yung Baguio roses. Para sa negosyo rin din. I-aris natin yan kasi mostly yung gusto ng taong yun, ready to pick up na. Yung order sila tapos pick up na. Unlike sa mga ngayon online na kami flower shop, pagdating nila sa flower shop, meron na nakagawa, ready to pick up na yung mga orders. At yan nga ang naging bahagi ng pahayag ni Ricky Ruiz. Samantala, ang dalawang magkaibigan naman na sina Karil at JR ay umaga pa lang namili na ng bulaklak para umano sa nanay nila. Anila ito raw ay pagpapasalamat para sa lahat ng ginawa at sakripisyo ng nanay nila para sa kanila. Ayon pa kay Karil, rosas ang napili niyang bilhin para sa nanay niya dahil Rose ang pangalan nito. Dagdag pa nila expected na kung sa Valentine's pa bibili kaya napagkasunduan nila na ngayon nabigyan ng bulaklak ang nanay nila. Pakinggan natin ang tinig ni Karil at JR. Nanay ko po. Kasi for Valentine's po tapos madami na po siyang ginawa para sa akin. For appreciation po. Same po for my mom din po. Ito po roses po since name po ng mom ko is Rose. So Rose din po yung binili ko. Kasi po super overpriced na po ng mga flowers kung hihintayin pa po namin yung Valentine. At yan nga ang tinig ni Karil at JR sa panayam ng Bombo Radyo. Una na rito, bagamat tumaas ang presyo ng karamihan sa mga bulaklak, may iba naman na bumaba ang presyo gaya ng sunflower na halos bumaba ng 200 at ang carnation naman na bumaba rin ng 20 pesos. Posible namang tumaas pa ang presyo ng mga bulaklak habang papalapit ang Valentine's Day. Kung gusto naman niya makatipid ay pwede namang subukan ng mga dried at wooden flowers na mas mababa ang presyo kumpara sa mga sariwang bulaklak. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Internet Transaction Act isinusulong ngayon sa Senado. Ilang mababatas naman nanawagan para sa pagtatatag ng e-commerce bureau sa ilalim yan ng Department of Trade and Industry. Nandoon si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, isinusulong ngayon sa Senado ng ilang mambabatas sa pangunguna ni Senator Mark Villar ang Internet Transaction Act sa bansa. Ang Senate Bill number 1846 o ang iminungkahing Internet Transaction Act, Committee Report number 22 na pinagsama-sama ang mga panukalang batas na inihain ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri, Senate President Pro Tempore Loren Legarda, Majority Leader Joel Villanueva at Senators Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Amy Marcos, Senator Ramon Bong Revilla at Villar ay naglalayong protektahan ang parehong mga merchant at consumer na nakikibahagi sa mga transaction sa internet. Sa pagsulong sa pagpasa ng panukalang batas, binanggit ni Villar ang hindi nare-resolba ng mga reklamo mula sa mga mamimili na nabiktima ng mga mapanlilang na transaction online. Sinabi niya na habang ang mga hakbang sa proteksyon ng consumer ay kasalukuyang isinasagawa, may kakulangan ng partikular na batas na sasaklaw sa mga internet transactions. Dagdag pa, ang Senate Bill number 1846 ay nananawagan para sa pagtatatag ng e-commerce bureau sa ilalim ng Department of Trade and Industry o DTI na magkaroon ng otoridad sa mga aktibidad na isinasagawa sa internet. Nagpapataw din ito ng mga parusa laban sa mga online na merchant at retailer, din sa mga e-marketplace at iba pang mga digital na platforms sakaling hindi nila mapatupad ang kanilang mga responsibilidad at lumabag sa mga karapatan ng consumer. Naniniwala naman ang mambabatas na panahunaan niya para magkaroon ng batas na magresolba sa mga issue at problema tungkol sa industry ng e-commerce sapagkat sa ngayon ayon pa sa mambabatas, ang mga Pinoy na gumagamit ng internet ay tinatayang nasa humigit 76 million na. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Mark Villar. According to the Digital 2022 Philippines report, the Philippines is the top country whose citizens spend most of their time on the internet and social media.
The number of social media, out of the 100 million country's top total population, 76 million are internet users. The number of social media users continues to trend up. There are now 92 million social media users in the country with an average usage time of 10 hours and 27 minutes. Based on the data from eConomy Southeast Asia 2021, Google, Temasek, Bain & Company cited the Philippines as the fastest growing internet economy in Southeast Asia. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Mark Villar. At mula rito, live sa Senado, si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Mayroon pong babaeng umuray nagbebenta ng kanyang hubad na larawan maging ng kanyang dalawang kapatid arestado po sa entrapment operation doon sa Cebu. At ma-report ang Star FM Cebu. Hawak na ngayon ng mga otoridad ang isang babae sa Cebu na suspect sa human trafficking matapos mahuli sa isinagawang entrapment operation. Kinilala ang naresto na si Geraldine Cabrera, 25 anyos at residente ng Barangay Tisa nitong lungsod ng Cebu. Nagbibenta pa umano si Cabrera ng mga hubad na larawan niya at ng kanyang dalawang kapatid na babaeng may edad 20 at 16 anyos. Maliban pa, nag-alok din umano ito na magsagawa ng cam show sa kanyang mga dayuhang customer kapalit ng pera para pambili ng pagkain at cellphone load. Una rito nahuli si Cabrera matapos makipagtransaksyon sa kanya ang isang undercover agent ng National Bureau of Investigation na nagpapanggap na dayuhan gamit ang high-tech cyber surveillance system ng opisina. Nagresulta din ang operasyon sa pagsagip sa dalawang nakababatang kapatid ng suspect na 15 anyos na babae at isang 10 anyos na lalaki. Nahaharap ngayon ang naarestong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10364 o ang Expanded Anti-Trafficking in Persons Act. Inihayag pa ni NBI Agent in Charge Arnel Pura na magsasagawa sila ng forensic investigation sa cellphone ng suspect upang masuri ang mga transaksyong nagawa na nito. Hinikayat naman ng mga otoridad ang publiko na iulat ang anumang impormasyong nalalaman na kinasasangkutan ng mga aktibidad sa cybersex. Give us information by way of sending text on our hotline, no? So that we can help each other in causing this social media of cybersex. Mula Star FM Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala po, maki-update tayo sa mga laro dyan sa NBA sa pamamagitan ni Bombo Victor Liantino. Muling ipinamalas ng New York Knicks ang kanilang matibay na depensa matapos silang talunin at ipahiya ang katunggaling Orlando Magic sa score na 102-98 sa katatapos pa lamang na laban ngayong araw. Tumipa ang 28-year-old power forward na si Julius Randle ng kabuang 22 points, 40 rebounds at 6 assists na naging dahilan upang maungusan nila ang Magic. Umalalay kay Randle ang power forward na si Jalen Brunson at umiskor ito ng 25 points, 2 rebounds at 5 assists. Sinubukan naman na buhati ng 24-year-old point guard na si Markelle Fultz ang kaniyang team na Magic, ngunit bigo itong basagin ang sementadong depensa ng Knicks. Nanguna ang Orlando Magic sa una at pangalawang quarter habang bumawi naman ang New York Knicks sa ikatlo at ikaapat na quarter ng laban. Gitgitan ang naging labanan sa huling minuto ng laro, ngunit nagawa pa rin ipanalo ng Knicks ang Game 2 match nito. Ang nasabing laban ay ginanap sa Amway Center at ito ay sinaksihan ng aabot sa 19,000 na NBA fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang oras sa buong kapuluan na 30 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, minsan sa pag-ibig, kailangan mong ipakita na matatag ka kahit sa totoo lang, sobrang nasasaktan ka na. Sa ating Valentine's Day Countdown, 6 days to go na lang po, bago ang araw ng mga puso.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gihapon ka po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Ang lubak-lubak nga dalan sa idalom sa buhang flyover ginpaanggid sa buho sang bulano. Ang mga motorista nagaprugait kag hindi naging kaagwanta. Tiining nasambit karon iya nga proyekto sa aton sining mga kabombo. Mayara ni sang mambal naton delayed na ning pagpahuman sa proyekto. Prote sa ila sini nga poster tinabunan nanto kung sano ang matutuod sini nga date of completion, no? Ginimo nila March 2023. Oh. Mga mapisan gid ang mga kontraktor sa mga proyekto diri sa syudad ka probinsya sa Iloilo, no? Tama man katanda ila sini nga Batano. Oh. Ginaprolong nila ang mga delayed sini iya nga project. Ginapalawig ang pag-antos kalbaryo sang mga motorista, mga taxpayer ti amo na gani sa nagligad to hambal tabla. Ang Department of Public Works and Highways kag ang ila sini nga mga favored contractors kag mga opisyal naton sa gobyerno never fail to fail us. Never fail to fail the taxpayers. Pero hatagan ko sa nagakigo sini iyang igtulupangod sang kontraktor sining buhang flyover. Ining F. Guria Constructions. I-check naton bala ang dugang nga mga balita kag impormasyon kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Jom sa report ta please kamin. Nagpasalig diri ang F. Guria Construction nga gilayon nila nga aktuhan ang ining reklamo sa pila ka mga motorista sa lugar, especially sa may area karon sa dalan sa may buhang flyover Bumutsam, no? Kay sa subong ang mga salakyan nga nagalabay dira sa lugar ang apektado sa sining dalan dira nga ti halos nga pila na kadlaw nga way ma-maintinar. Ang sitwasyon nga kung maglabay ikaw dira sa may area, kung halin ka dabla sa may area karon sang flyover dira sa may Ungka, kung magdiretso ka dira sa may pihak nga side, halin ka dira sa may Taka sa Abe, lapos dito sa may Lanit, lapos na dito sa may Buhang. So antes ka na mag-approach sa may intersection sa sining Buhang flyover, dira ka manglihid sa may right nga porsyon sa dalan, kung saan hindi ang mabudlay dira sa mga motorista, ang tama kadalom nga buho sang sining dalan dira kay ti kalabanan nagalabay dira. Ang mga dalagko ng masalakyan, rason nga ti madasig nga nagaminyar ang dalan sa may idalom. Amo man kung makakross ka na sa may intersection, lapos na dito sa may area karon sang Coastal Road, adra sa may idaloman nga part, ti may ara man nga portion dira nga tama man kay idalom ang dalan bangod nga ti na agyan sa sini mga dalagpo nga masalakyan kasi kalabanan dalan nga nagalabay dira mga wing van, ang iban mga container van abi nga ti naga unload dira sa ila sining mga karga dira sa may Coastal Road na nga bahin asakop sa nga Balabago sa distrito Yasang Haroti. Ang iba diri nga mga motorista nagareklamo kay ti tama ka abudlay sa dalan inabinigid ang ining mga four-wheel vehicle blang nga mga private vehicle na tinagalabay truck is ang mga bumper sa ila sining salakyan nagaka abunggo na bangod nga ti sa kadalom sa sining buho nga ara sa may lugar. So ginpakingutan naton diri karon no ang mismo ang ining pamunuan karon sa F. Guria Construction nga na istorya naton diri ang ila sining project engineer dra sa may nasabit nga proyekto. Subong hapon posibleng ma-agreed na
ang ining dalan nga naga hurmada nga ti madalom sang buhok kag butangan nila sang balas kung kinahanglan agod nga ti maulian ang ining dalan bala nga do natipi para ti at least nga hindi na manginhassle sa mga motorista. Actually ginhabala naman ini kuno sila sa nga taga Department of Public Works and Highways nga ti dapat nga i-maintain ang dalan dira sa maidalom Bumbutsam. Pero may mga bes kuno kis ang ila siling equipment may mga guba amo na nga do na way na mintinar sang maayo ang ina nga dalan. Suno ganay dire kay engineer Ray de la Cruz amo ning project engineer sa nga siling F Korea Construction Bumbutsam na baton Manila no ang ining concern kay tinagapasalamat man sa gani sa Bombo Radio at napalabot ining concern nga at sa part Manila, may mga heavy equipment man sila nga tinagalabay dira sa idalom, nga ti ang katungdanan dira nga ila sining karon niya nga hatagan sang itulupangod ang ining ginapalabot man nga concern adra sa may nasambit niya nga area Bumbutsam. Kay kun nataon naton ang apektado diri nga mga motorista dira kalabanan halos salin sa may area sang bahin sa nga takas at pakadto dira sa may intersection sa buhang flyover kag amuman pabalik diri sa may area karon sang takas haro kon man naga halin abi sa may Balabago pakadto dira sa may intersection sa nga sining buhang flyover karon sa Bumbutsam. Ipabati tabla si Engineer Ray de la Cruz sa nga may interview diri karon sa Bombo Radio. So, i-deploy man nato naga-maintain lang sa amon man nga department. Kami man nagani dire adlaw gina-maintain na pero para satisfied gid. Ginapabot man na sa management namon, gina-aksyonan man nila. Kay hindi lang man kami nga gagamuluyo, mismo ang taga DP naga-instruct sa amon. Okay. Nga liog gabi amon nato, naimo namon. So, balila uman nga aktuhanan ng concern man nila. Okay gina siya. Makita nila na. Okay. Need pa na ang ka-DP ang ilabi nga permission or kamo lang mismo yung kontraktor pwede nyo na mapa. Naman na. Daw insindihan na naman nang mana. Okay naman may communication gid sila. Kuan gid sila sa amon ga instruct gid sila nga please maintain gid na permit. Ang amon action kun kaysa may ara man nga bisa ga kadili man kay ti mobilize pa kami. Pero ang available namon nga equipment mo lang naga-maintain di. At least nang ma-minimize lang ang kuan gid bala. Ang ang mga unta, mga buho-buho da. Amo gid man na siya ang concern man namo, isa ang concern namon, di lang diri sa babaw. Okay. Amo man na adlaw-adlaw na ginalibot na. At hindi pa pwede magyas babaw mo? So tanan slakyan diri sa dalom nga. So ma-minimize lang ang kuan bala mga kanila. So anong lihok nato ni engineer kay tikita man siguro kano ko dalom buo sa dalom diyo. So lang gid may mga materials man kami da nga kuan. Balas? Nga hindi man ang kuan bala daw base course na sa. So ginatampukan amo na daw mix ang bato kag balas da amo ni sa makita mas alo. Nga supply na di engineer naka-ready na. Gina-ready na mo naman. Kay may kami mismo gagamit man mo so ginagamit ko namon. So ang nang guro kati sa tagpalamati nato subong ang pagpasalig nyo lang sa mga motorista nagalabay balisan o gini sa butangan na sang balas para matapan. Sige sa sir bisan mismo subong after day. Okay naman. Okay. Okay nagagana kay at least kay sa kabayang aton equipment man. So sa first hour nato na mo gina-maintain nato. So mula mayo kay tinapalabot namon sa inyo kag may ara gid kamoy lihok sin inyo. Commitment gid na namon nga maintain gid na isa. So man sa mga motorista nato malabay boss. Anytime. Okay na? Basta anytime yang kun kinanglan gid nga aksyonan lang namon. Bisan anong oras 24/7 pwede na. Kay arim lang kami. Si Engineer Ray de la Cruz Bumbutsam ti aminado man siya nga sila dapat si mamintinar sa sining dalan adra sa may talong kasi siyempre hindi pa pwede magyan ang flyover dira sa lugar si kalabanan sa salakyan dira gid magis talom ilabi na gid siyang nagata-cross dira alin sa may Balabago pakadto sa may area karon sang barangay Takas sa distrito sang Haro Bumbutsam. Alright, obrahon nila, pasalig lang nila kay
gimpasalig lang nila ang pumuluyo kay natuksoan sila sa bumburadyo. Ano plus tada? Gusto naton iya sang klaro nga sabat. Ano obrahon nila subong? Anong nanamin Engineer de la Cruz nga anytime? Ano mo Jomar? Suno sa iya pagkatapos ng interview, i-check ko niya ang bako nga ma-operate dira po sampe, butangan nila sa palas at the same time i-grade nila para matapan. Kag hindi na mapuho. Abida maglabay ng salakyan, ilabay ining mga gagmay ng salakyan. Nga hindi yan mapikuhan. Nag-ambal man sa sato, nga nagpasalig. Nga posible bastik, hindi na kung hindi naman, pero ang dalaga sa salakyan dira, kasi ilan na ining hatagan sang solusyon, pabusam. Mga taxpayer nag-demand iya nga hindi na pagpabuwasan niya? Kumobra man lang subong, ubrahon subong. Bayad na ni mo Jomar mo? Kita mo to ang ila sining tarpaulin to kung sano mahuman ang project na? Hindi ko magpating ang bilog ng project is only 457 million pesos. Do pati sa tarpaulin do ginapalapaw kita sa mga kontraktor raw. Sa description sa ila sining proyekto. Joms? Ano klase man? Amo gani kung basihan naton gani dire karon ang completion date dire babotsa. Na pagkit dire March 15, 2023 ang ginatag ni engineer din sa aton do phase 4 na ini kuno babotsam. Ang ining budget karon kati kun lang taon naton ara sa may 57 million. Pero ang gusto naton may baluan kung saan o ginbala kung tani ni makumplito. Ano ang date sini nila kay nahibaluan man natin diyan nga phase by phase ina proti dira sa phase by phase ang phase 1 kung ang phase 1 na kung kaysa nagaka-delay ante hasta ya phase 2, phase 3 tapos idog-idog naman iya sang pitsa kung sanong date of completion para nga makalikaw sila sa slippage kag sa liquidated damages. Ang Department of Public Works and Highways amot ko noon ginhaplak sa ila sini nga mata do nga do kasubong iya nagapabulag-bulag malis lang hindi manibulag. Abo nang na-mention man kina sa ato ni Engineer de la Cruz nga posible sunod nga bulan mahimo na illegal magyan babusam. Hindi na kuya magulat ya sunod nga bulan ya Bombo Jomar. Ang mga taxpayer kung magbayad sa nga ila sini nga buwis kag subong abi way pa sila kwarta subong ng deadline pwede sila kambal sa Bureau of Internal Revenue nga sa dason lang ko bulan niya buhini da kay way ko kwarta subong pwede na. Ate hindi pwede Tiyan mo man na gadiman yung mga taxpayer subong kayo nyo na dira para magyan. Itapano nyo na pagyan nyo sang pison. Haplakan nyo na sa dakal-dakal kay bisan paano nga duta na hindi man maulan subong. Hindi magkudol-kudol kay hindi man blaya magkadugang pagid sa kalbaryo naton. Kalbaryo na kita rin sa ungka sa ganan to. Magliko kita para makalikaw kita sa dalagan sa trapiko. Agi pagid kita dira sa another Calvary pagid, another Mount Calvary, another Kalbaryo pagid, Agunto Antos. Actually kung hungdon gid man abi no sang kontraktor bumusam nga butangan abi sa balas tapos kinuho na dangdalan. Siguro way man taguri siguro kay ang mga balas nga ginabutang nila actually gimension to ni General Tason. May mga materials na sila dira akakay sa sining mga balas nga ginatambak in case kung may mga dalan dira nga kung mag lohob-lohob dira kasi nagpo mga salakyan. Dira may balas sila da nga gintumpok sa kilid lang mismo sa overpass o kung sa flyover. Babusam Tiyara man lang galing materialis dati nga hindi na mahimos-himos hindi na maplastar sa mayo hindi na makaiuaw. Rasunal lang kita guba ang ila sini nga equipment why sila iya preparasyon kadako sang budget milyon ang budget sina dira. Guba lang yang isa mo ka equipment paralyzed na dayon imo operation. Ano klase istoryato ni man?
amo gani man purote at least ang mention diri sa ato nagkasalig sang i-aktuhan nila from time to time gina-update na si engineer kung balati na grade na to nila kung na hitso na tong dalan. Kay ti boss suno siya may mo na ni makayo puputam o kung basi karon sa apon pwede na agyan ngati ang mga salakyan hindi na mahamper ang paglalabay ilabinigit sa mga public vehicle ngating iban kulang taon nato nagasagod na ang ila sining mga bumper bangod lang ngati sa kadalom sang buho dira ngati imo sining magyan adra sa may dalom sa gabuhang flyover. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Kita abi nga mga Pinoy ang daw naanad naman lamang sa mga depiktoso, hindi mapinuslanon, nga public works projects, proyekto sang gobyerno. Kadamaan sa aton sinima kabombo, hilabi pa iyakon Ilunggo, ti ginahimuan sang meme. Ti kung kaisa makayuhum-yuhum ka dira, makahambal ka nga ba o gagata utok nila ba? And then, samtang galigad ang simpo, ang iban siniti, ga-move on, do maumpawan. Pero sa sininga kay gayunan sa aton sinimatag palamati, daw hindi kita siniiya matawag nga maumpawan or maka-move on, kay man sa tagsa kamatag adlaw makita, maagyan, ma-experiensya naton ang halit, ang huol, ang kalbaryo, nga ginapapasan mismo sa mga taxpayer. Kung kisa nagahanga or mambal kita, nagadayaw kita sa sining mga laragway sang mga failed projects or mga ginaumpisahan pa lang nga mga proyekto kag nakita na naton nga may mga depekto, may diferensya, kag ginalauman ta nga ini nga proyekto mangin isa na naman iya ka failure. Ining mga makit-an naton nga depektuso nga mga proyekto sang gobyerno, isa ini sa sarang naton mahambal kag makit-an or palatandaan or shall I say solid indicator of corruption. Humalin iya sa ginabaisan sa kung sino ang nagdisenyo sini, siyo nag-ubra sini, anong ginpatigayon sinadira sa aton sini nga mga kabombo, ti bisan paloy-paloy dira iya ang disenyo, aprobahan lang ina, bangod nga ang kontraktor, no? Willing iya nga magbayad, willing iya nga maghatag, or mag-bribe sa kung sino man nga mga Herodes nga ara dira sa aton sini nga gobyerno. Ti ginahatagan naton ini sang nagakaigo nga igtulupangod. Kay man ang mga problemado, depektuso nga government project sa aton sinimatag palamati, magluwas abi iya coming from taxpayers money, ang iban sini loan or ginautang sang aton sini iya nga gobyerno. Kag unfortunately para iya sa mga taxpayer, maayo man, dipiktuso, lawlaw, inutil nga proyekto, kung loan man ina, ang taxpayer yapon ang mabayad.
ang mga substandard nga mga materyales, ang mga nagakabukbok nga simento, ang mga nagtuluhaw sini nga gatal, ang mga nagbawod-bawod sini iya nga alagyan, just like dira iya sa may Ungka flyover, gatal nga dako-dako dito iya sa may Yaganan flyover. Ti butsilingon sini sa aton nga mga tagpalamati, ang kontraktor, why na sang mahimo kunti ila sini nga kapunon, kapunon nila ang budget para iya sa mga materyales. Kapunon ang budget para sa mga materyales so that si favored contractor may magamit pa to please sa mga hirudes sa gobyerno nga kinahanglan sang pirma, nga kinahanglan sang pag-release ang budget allocation, kag ti kung sino gining nagduso nga mapaamuta siniyo. Ti project na, dako na budget na, dako na kwarta na, musin mo santo, ti pilakon na. Ti diri na kita karon sa nangin epekto niya. Imbes kung tani makahatag sa nga convenience sa mga motorista, sa mga commuter, ang target, ang tinutuyo is to decongest sa traffic flow. Lain yang natabo. Worst pagid ang natabo sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kabaliskad. Ti bangod nga mayara na sang public claimor, so on and so forth sa aton sini mga kabumbo. Post soft opening. Kung ako iya banwa, wala ko tugin patigayon ng soft opening mo. Kaysa terminolohiya pala nga soft, delikado na, kunti nag-usmod gid. Ti, lantawa bala? May hustisya bala diri? Ang mga taxpayer, amo ganing hambal nila. Taxpayers deserve more than sa mga failed projects. Sa aton sini karon niya matag palamati. Masakit apang matuod nga gasto kaginuyangan ang taxpayers' money para iya sa mga infrastruktura nga hindi gani magamit. Bangod man ang tinutuyo sa aton sini mga kabumbo is makaganar lang sang kickback. Ti may tudlo ka dire sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo, Bombo Umel, nga ginastuhan sang dako-dako sini iyang pundo, pero hindi magamit? May tudlo ka? Ikaw nga nagapamati, subong, may tudlo ka? Sa gobyerno naton, ara ang Commission on Audit, nga nagamonitor sa nga government spending sa kasubong sini nga mga proyekto. No? Sa aton sini matag palamati. Pero kung kaisa daw maayo man, kung kaisa daw hindi man, kay may mga bis-abis aton sini mga kabumbo, no? Nga kung sa diinti nagalabot kita iya sa punto nga commission or audit, hindi na iya kay commission on audit. Ti may mga ginpang patawag bangod sa na red flag sila sa mga questionable siniya nga mga proyekto, but daw waay man gani iya sang ginpasakaan sa nagakigo sini nga panumbungon.
Duay kita iya sa nga may masarang mahatag bala iya nga ehemplo nga sigihan nyo dira. No, kay kumapamatud-an intunses kag laban pa iya kickback or laban pa iya SOP ang proyekto nyo mapriso kamo tinuay gid. Sa aton sini karon niya makabumbo amo sina nga nagademand kita nga kung may ara iya sang inconvenience na nga daan nga matuga. Yes. No? Lauman mong inconvenience nga matuga samtang ongoing ang proyekto. Pero sa aton sin makabombo, ara na ina sa kontrata, dala na ina dira tanan, lakip na sina diri ang mga project or ang mga traffic management, ang pag-maintain, bisan dakal-dakal lang gani. Hambal balatok nina sa interview ay naton sa may bumuan ay bigtas niya bisan dakal-dakal lang gintampukan kag ginpapison sina dire para nga do hindi bala kasubong iya sa nga crater sa nga bulan ang aton sini nga lagyan nga buho-buhoon. Oh, mayo pa ya ang tinapay kay wala buho-buho. Pero mga dala naton diri sa syudad ka probinsya sa Iloilo particularmente ining mga dalan nga kung sa diin ginapatukod dira ang ungka flyover, ang mga flyover rather, buho-buhoon iya. Tidin sila dira ang hustisya para sa mga taxpayer, abe? Amo sina nga nagambala ko nga hindi na kuya magulat, buwasin na kuya magulat sa sunod simana, sunod bulan, bilang isa ka taxpayer, nagademand ako nga ora mismo kayuhon adira kay kabahin ina sang obligasyon sang kontraktor. Abi nyo ang ungka flyover lang diri kay Kaganan flyover ang ginatutukan sang bumbo radyo. Tanan man sini ginatutukan diri naton. Ti ko nagapasalig karon tuya ang engineer sang F. Guria Constructions, ti lauman ta ini kag monitoron ta kung nakayo na gimanadra nila. Kag hindi ko ya magpati nga isa lang ya kabilog ang equipment sang nasambit sini nga kontraktor. Kay before pa man iya nga i-award sa iya sining kontrata, ginalantaw sini ang iya track record, ginalantaw sini kung pila kabilog iya sini nga mga heavy equipment. Kung bala makasarang ini siya sang multi-million or even multi-billion project. O galing kiti kung langga-langga ka dira, kung favored contractor ka, no? Kung permi ka lang iya gabalon, takway. Ano kanin takway, bumbo umel? Ang utan nga madanlog, no? Amo na siya pampadanlog mo. Kung permi ka lang gabalon, dira takway, nasulod mo sa sobre, tiga dalhay lang na. Approve without thinking dayon sila. Kapin pa kon damol tapos duag asol. Do pa mo amo ning ba color sa bayo kublaw nasulod sa sobre. Amo lang takway nga namit bumumel mo bisan di mo na paglutuon. Sus Maria kagusip. Gadinalhay lang mo. Ti ang failed projects strong indicator sang korupsyon. Why kamo sa may mahimo sina dira kag ang obserbasyon sang kadamaan mangin minatuod kag daw kaangay gid man nga yes ang mga failed government projects is a strong indicator sang korupsyon sa gobyerno. Di mapasugot ang aton sini mga opisyales sa gobyerno? Mapasugot bala na dira ang gobernador, ang aton sini nga mayor? Di tan lang pagdalon si Mayor Gurisita kay ambot kon naka-report ng Coast Guard, may feedback na sa aton. Our Philippine Ports Authority, bantay dagat sa ginahingyo tato sa ila. Why gyapon sila sige gyapon ang search and retrieval.
Oh. Kag sa kay Congressman James Jojo Ang kon failure ko ng government project, Congressman, solid indicator ko ng inasang korupsyon. Oh. Tabi mamati ta sang inyo siniyang sabat. Department of Public Works and Highways. Hindi na ko yung maglaom nga masabat pa ang regional director dira kay duway ka man sang lauman sinisiya nga sabat. Kay Pasay malang natanan sa Assistant Regional Director, and so happen nga ang Assistant Regional Director, spokesperson man sang International Builders Corporation, kag sang pila ka mga kontraktor dire. Oh. Is it true? Nga kon failure ang proyekto sang gobyerno, but silingon may korupsyon da? Gahulat sang sabat ang mga taxpayer. Abi sabtan ninyo, 2 minutos nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga panumbalik ka banwa dugang ang mga balita kaga impormasyon diri man sa pagpalayag sa bumuanay sa udto. Kagapon sininga adlaw, mga alas 2:30, may 3 naman sinika pasensya sa mga nagapanyaga, may 3 naman sinika kasudlan sang sapat ginapatian niya sang baboy nga naglutaw dira sa may suba sa may Lidisco Village. Sakop ina sang ginapatungan ina sang Barangay San Pedro, Tabuk Suba. Sa distrito iya sang Lapas, San Pedro Haro kag Tabuk Suba Lapas. Sa aton sini nga mga kabumbo, pero ang ilig niya sinedo halin isa sa porsyon iya sang distrito sang Haro. Oh. Ti makaduwa na Nick Bises, kay San Pebrero 3 may naglutaw man to, isa kaset, kung kilala ko pa, isa man kaset, iya sa nga pang dinuguan kung tani. Tiyanong lihok diri sa nga City Environment and Natural Resources kay kagapon, ginpalapot man ni nato ng concern sa kay Engineer Neil Ravena sa irresponsable sini nga pagaboy sang kasudlan iya sa nga sapat sa subao. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panum. Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasiya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa aton nga mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vanzani Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Balik sa pangalagad sa Bombo Anay sa Udto, sa Gyapon diri sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Bombo Melio kubla ang presyo sang tagsa ka mga tawag sing gani, tagsa ka proyekto, 680 million pesos. Muna siya ang sa may Ongka flyover, 560 million pesos. Sa bahin sang Aganan flyover, muna siya ang duwa. Sa Dalom, ang Hibawan 180 million pesos, ang Buhang 180 million pesos man. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, sang nagsinuktanay sa bahin sa Department of Public Works and Highways ang katungdanan kuno sang regional office ti amuning apat, pero may ara man sang katungdanan ang Iloilo City District Engineering Office sa pag-chekyar sang Hibawan flyover kagabuhang flyover kay ti sa city ni kuno na nabilong sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, balik-balikan taning Department of Public Works and Highways later on ti 680 million pesos may usmod, may kudol-kudol ti waay man nag-serve sa iya sining nga purpose, hindi magamit sang pumuluyo. Failure project. Kay kung failure ko nung project, strong indicator ina sang korupsyon. Ang Aganan flyover, 560 million pesos. Sang Pebrero tuig 2022 pa ni tani na human. Pero hasta subong way mahuman, nga man. Basikon na kulang paguro mo, damo pa nga mga variation order ang patigayon na para nga makakaka naman sila kakwarta ka taxpayer Ti may isa nagtuig dugay-dugayo, isa na gani ka katuig guro nga delayed sa project kay kuno kay gin na suspend ba ng civil works dira kay may amo man to nga sitwasyon kuno sa bahin sa nga Ongka flyover. Hinugayan ko gani ti indikasyon mala ini sa aton sin mga kabombo makabig mala ini nga failure
nga proyekto sa gobyerno, ti kon failure ini nga proyekto sa gobyerno, ti may korupsyon bala dire. Kay government projects kuno iya nga failure nga hindi mapuslan sa nga pumuluyo sang taxpayer, strong indicator ina nga mayara sang korupsyon dira. How about sa hibawan kag sa buhang ining tag 180 million pesos? Kumusta na dira? Di na sila nga face. May delay sa construction, may slippage, ti dapat may mga liquidated damages na ni. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti hasta subong way gyapon mapuslan. Nakahalit pa, nagdugang pa sang halit. Ti makabig bala ini nga failure project. Kung makabig ini nga failure project sa gobyerno, ti may korupsyon na di. Sa aton sini nga mga kabumbo kay sandig sa obserbasyon, sa aton sini nga mga tagpalamati, in most cases, defective government projects are solid indicators of corruption. Di may korupsyon, ade? Sa aton sini mga kabumbo, muna, ulaton tang sabat sang DPWH sila dari Banwa. 14 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check naton this time si Bombo Angel Tan. Ikaduwa na kagapon nga bes nga nakasapo ang mga barangay official sa barangay San Pedro Haro sang kasudlan sang sapat. Ginapatian iya sang baboy nga gin paanod lang sa suba, irresponsable nga pag-dispose. Tiga kabalaka ito yung mga barangay official sa barangay San Pedro Haro kay dakong posibilidad makahalit ini sa mga pumuluyo dira. Hilabi pa karon iya sa mga pumuluyo nga nagasagod man iya sang baboy kay basi kon na infected ining baboy nga nagapanag iya sang kasudlan sa African swine fever kay kung hindi kuno infected ining baboy sarang pa ini kun tani malakot bilang dinuguano. Anong lihok sang City Environment and Natural Resources kay kagapon aton man sining iyang nga gin palabot ang concern agbulig kita diri ginpalabot naton ginpadalata ang video kag ang picture kay Engineer Neil Ravena. Nga mo sa karon ang officer in charge dira sa may City Environment and Natural Resources sa office. Kaya ano balang ila siniya nga lihok karon Banwa natuhoy sa nasambit sini nga makaduwana nga kay gayunan nga pagkasapo sang kasudlan sang sapat gagin paanod sa suba kag ginapatihan iya sang baboy. Check naton si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. O standby sa aton sini nga mga kabombo driman sa aton sini nga pangalagad. Ang oras naton is 15 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung ara na siya, ara na, okay na. Standby diri sa aton sini nga pangalagad mga kabombo. Balikan ta ang linya karon ni Bombo Angel Tan direktamente sa Iloilo City Hall. Jel, sa report please come in. Ginapaimbestigaran na sa City Environment and Natural Resources Office ang paghaboy sang mga kasudlan sang baboy sa may Haro River. Sa interview sa Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, pinuno sang City Environment and Natural Resources Office, iyaging payag Bombo Cham nga nakadeploy na sila sang mga tinawo kon personnel nila sa field kag naka-identify naman sang mga pigiri sa area. Suno kay Engineer Ravena nga nagapahapos lang ang mga nagaihaw sang baboy sa pag-dispose sang mga kasudlan. Kag ining backyard nga pag-ihaw sang baboy ang illegal man. Magpatigayon ini sila sang clean up drive sa Haro River kag pangbutangan sang waste boom sa kada boundary sa may area sang Ungka, sa may Takas, sa may Simon Ledesma kag Tabuk Suba agud ma-identify ang ilang mga waste sa kada barangay kag kung diin gid man bala naghalin ang mga kasudlan sang baboy. Nagakatemptar ini sila maghaboy posible Bombo Cham bangod man sa kisa ang mga kasudlan o kun ang mga sulod doon ni area hindi masulod sang garbage trucks. Pang suno kay Engineer Ravena, handa ini sila magbulig kag mag-coordinate kung ano man ang pwede mahimo
sang City Environment and Natural Resources Office agud mahimuan sang paagi nga makolek ang ila basura paagi man sa mga barangay officials. Dugang pa ni Engineer Ravena mahimo gid niya mapasakaan sang kaso ang kung sinuman nga manakpan nga nagahaboy sang kaundan sang baboy. Ang naghatag ini siya sang posible o kunang paglabag man sa anti-littering nga ordinansa sang syudad at the same time ang Clean Water Act violation o kun ining paghaboy o kunang violation para sa in terms sa may tubig bala Bobotsam. Nagapahanugyan man ni siya nga kung hindi na ini paghimuon kay handa gid sila sa syudad o kung sa City Environment and Natural Resources Office nga magbulig kag mag-coordinate para hatagan sang maayo nga options kung paano ma-dispose ang mga kaundan sang baboy sa insakto nga paagi. Yari atong pamatian ang nangin pahayag ni Engineer Neil Ravena sang aton ma-interview. Yes, actually I have received several reports with regards sa mga nakita nga actually hindi lang intestines ang nakita but may report sa akon nga mga patay nga baboy. Ang first nga nag-complain sining tabok suba, so ginpakatuan ko team ginpa-retrieve kagin dispose kagin lubong, no. So I have instructed investigating team to do the investigation kung di inihalin, no, kay Haro River ni siya eh. So meaning to say magsiling ka Haro River. This is from Ongka, Takas, Simon Ledesma, Tabok Suba, going hasta sa Lapas, no. So I already instructed the team nga kung pwede ta makabutang sang waste boom para mabalaan ta kung diin ang source na kay daw kapila na naton na check nga may mga nagahaboy sa aton suba. Kag naghatag man ko instruction nga mapaschedule kita sang one time big time clean up sa Haro River. Para isa kapag isa kapag limpyo kag at the same time mabutang kita sang waste boom sa mga boundaries ng barangay for us to be able to identify kung diin nga barangay ang source ini kay siyempre ginaano din di ta mabalaan, no. But however ang preliminary investigation nila nga ginsubmit sa akon, nagmeet na sila kay Cap Larry Palomo kag may ginpang identify, no, nga mga piggery sa area and I think ang team ko subong nagalibot na dito to investigate para maano nila, no, interview kag ma-investigar kung nagaihaw sila sa area kay siyempre kay nakita naton ang mga animal carcass nga ara sa river. So definitely iniguro waste products ang ila nga pag-iyaw sang ila nga mga sapat sa area, no. So I also coordinated sa aton nga slaughterhouse. This is to inform them nga may mga backyard nga pag-ihaw which is illegal na supposed to be. So that is a violation of city ordinance. So gina-check namon subong may mga investigation kag nag-coordinate kami sa mga barangay officials for us to be able to identify kung diin ni ang source ang aton mga nakita sa Iloilo River, Haro River. Ano yan, sir, ang rason sang mga let's just say mga nagahaboy sang sining carcass sa area dara sa Miharo? Ano yan sini ang ilang rason ti nga ihaboy gid nila nga pwede man siya i-proper nga paglubong, engineer? Yes, siyempre pag nagapahapos sila it's easy to throw it in the bodies of water kay normally ang ginahaboy nila is the large intestines, no. Kaya ang large intestines sa muni ang daw wala na sang kay maayawan ka sang limpyo sini. So ever since, no, sang last week lang ato kami sa Simon Ledesma to conduct sang information education sa barangay sa area para kita, no, nga hindi maghaboy sang aton mga waste kag ang maging disposal naton sang aton
waste amo ang aton Haro River, no? Kay si Mayor nagamando gid sa akon nga i-prioritize gid ang Haro River nga malimpiwan gid, no? So nag-attempt sila to throw sang waste nila because nga malayo sila sa accessibility sang garbage collection, no? So normally gina-establish ta ni sa ila nga dapat ang garbage collection sa mga suludlon nga hindi masulod sang truck, ang barangay maka-establish gid kung anong proper nga method, no, nga para makuha sa ila ang basura, no, kag ilabi na gid ining mga waste nga pwede nila ihaboy sa aton nga especially sa Haro River. Engineer, ano ayan ang mangin penalty if madakpan o kung makilala kung sino ining mga nagahaboy sang carcass dra sa may Haro River o kung sino man engineer nga madakpan? So duwa ang aton i-file sa ila is a violation sang city ordinance, anti-littering, kag ang isa is a national law which is ang Clean Water Act, no. So as soon as ma-identify naton kung sino sining gaaboy, i-forward tayo namon ini sa City Legal Office for proper legal disposition, and at the same time hindi kami maguntat, no, nga kadto sa mga barangay kag pangusisa, kag at the same time information education gid, no. Actually gin level up na ni namon kay ang amon nga ginahimo subong social behavioral change na. So we are now conducting social behavioral change sa barangay level para ma-change nato ang behaviors ng tao nga lapit sa aton nga mga bodies of water, to educate them nga hindi dapat maghaboy sang waste nila sa aton nga mga rivers. Engineer, mensahe na lang panugyan sa mga may mga baboy nga ginaatipan agud nga ti if ever kung mag-ihaw sila ti i-dispose nila maayo, engineer. Yes, no, sa aton mga utod, no, nga nabalaan taman nga may mga livelihood kamong isa ini sa inyo pangaletanan sa inyong barangay, no. But we are more than willing, no, to help you and to give you an option nga hindi kamo maghaboy sang inyo waste dra sa aton mga rivers, no. We would like to have a dialogue with you nga kag ma-inform kamo kag ma-educate kung ano ang mga options nga pwede nato ihatag sa inyo para hindi kamo matimtar nga maghaboy sa inyo waste sa bodies of water, kag pagi sa Bombo Radio, no, ginaapilar tagid sa atong pamuluyo dra malapit naga-star sa aton mga rivers nga kung pwede ipaiway tagid, no, kay we will help you to have an access kung paano kamo malabot sang collection schedule sa atong basura, kag at the same time ang mga waste, no, nga pareho sining mga waste kung mag-ihaw kita sa mga sapat naton sa area. Butsam na batian sa aton mga kabombo, si Engineer Neil Ravena ang pinuno sa City Environment and Natural Resources Office sa may syudad asang Iloilo. Ti kabay pa nga matumod kung sino ni ang irresponsable nga padusak lang yan sa paghaboy sang ila sining basura, ila sining kasubong sinang kasudlan sang sapat nga ila nga ginaihaw, kabay pa magladakpan ni sila kagud nga magapangatubang sila sa ila sining nga ginahimo sining paglapas man sa aton sining pagsulundan na Bombo Angel. Exactly, Bombo Cham, kaga pamaagi man sang City Environment and Natural Resources Office, Bombo Cham, nga butangan sang waste booms kada area dira sa may Haro agud ma-identify, bala mas madali ma-identify kung diin nga area nagahalin ining mga kasudlan sa baboy, kay kung ma-identify Bombo Cham ti masuroy sang mga personnel sang nasambit man nga departamento kung diin gid man nagapatigayon sang backyard nga pag-ihaw sang baboy, which is isa pa gid Bombo Cham nga illegal nga wala nagaagi sa may slaughterhouse diri sa may syudad sa Iloilo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report.
dako ang posibilidad nga backyard ang pagpang-ihaw sini. Wala nag-agi sa Iloilo City Slaughterhouse. Kag kung wala nag-agi sa Iloilo City Slaughterhouse, laban-laban sini Banwa, may ara inisang problema ang baboy nga ginpang-ihaw sini nila. Isa sa pinakadako sini karon iya nga plaligban, kung bala ang problema sang ila sini nga baboy, it's either nga double dead. Kung double dead sini iya ti, basik na patay ina sa African swine fever. Kagin-ihaw na lang, ginpanghaboy ang kasudlan, para iya nga ti bisan pa paano mapuslan. Of which nga hindi dapat ini paghimuon. Kay hambal iya sang Department of Agriculture, kung ang baboy may simptoma sang African swine fever, dapat ilubong ini siya. Kag ang lubong sininiya madalom, ang paglubong tambungan ini sang taga Agriculture Office sa city abi o kun sa munisipalidad. Kay may mga ginapang butang pagin sinadra nga chemical para hindi iya nga sungaw or mambal naton abi hindi maglapta ining infection nga African swine fever. Ti karon dakong posibilidad sini Banwa nga may problema ang baboy nga ginpang-ihaw kay gin-ihaw ini nga waay nag-agi sa insakto nga proseso. Ti makaluluoy sini karon niya ang sa ubos-ubos nga parte dito dra sa may alagyan abi sa Sitio Kawayanan, pakadto sa Tabuk Suba Lapas, pakadto sa Barangay Hirios, Gustilo, area sang Lapas tos may ang sugpo niya sini din sa sugpo niya hinaktakan kung ako magsala, Balabago, may ara pa gina sa distrito iya sang Lapas, isa pa ka barangay nga lipatang umang-mensyon ti may mga nagasalagod sina dira sang baboy. Ti bangod sini Banwa dako man niya ang posibilidad nga basi ma-contaminate man or ma-infect or malatnan ng inyo sini nga baboy. Bangod sang pagka-irresponsable kag pagpangunyadi sang pipila iya sa mga backyard hog raisers. 30 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, balita naman nagikan sa Kapitolyo, 32 ka mga kabarwanan sa probinsya, may kaso na subong sang dengue, hemorrhagic fever. Kag mga pumuluyo, wala sang dapat sini nga kalarmahan sa asud-asud sini iya nga mga police operations kontra illegal nga druga. Sandig man niya sa payag sa nga Police Regional Office 6. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdom. And by the way, sa aton sinamatag palamati, antes ko galing nga maggabuya sa pila ka mga importante nga panumdom, i-share ko lang sa inyo nga na-break na ni LeBron James ang all-time leading scorer nga record, no? Ginaguba niya ang long-standing record nga ginauyatan ni Kareem Abdul-Jabbar. Sa aton sini karon niya mga kabumbo, si Kareem Abdul-Jabbar, player man ni sa una sang Los Angeles Lakers. Naka-break sa iya sini iyang record nga ginauyatan all-time leading scorer amo si LeBron James nga sa Los Angeles Lakers man nagahampang. Si James, pila na edad ni LeBron James, 38 anyos na may edad ni gimana. 4-time NBA Most Valuable Player. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag ginakabig sa subong niya nga henerasyon nga siya ang GOAT. GOAT stands for greatest of all time. Of which nga hindi magpasugot iya mga diehard fans ni Kobe Bryant, ni Michael Jordan. Pero sa karon iya nga estado ni LeBron James sa edad nga 38, nakahimo ini siya sang 38,388 puntos sa iya sini nga career sa NBA or National Basketball Association. Nakuha niya ang ika 38,388 points
sa isa iya ka fall away jump shot sa una fade away ni sumong mas ginatawag ini nga fall away jump shot. No? Third quarter mga ang bilin sini nga time segundos na lang 10.9 seconds na lang bilin. Naguntat anay makadali ang hampang to honor sang achievement ni LeBron James. Si LeBron James isa man sa may pinakadamo sini nga hater, no? Sa National Basketball Association. Pero amo na ganing hambal nila bala nga pabay-ilan na iya kung anong ginahambal sa mga hater mo. Tutok ka lang yan sa imo sini nga goal. Magpakadalubhasa ka lang imo iya sa kung sa diin ikaw nga patag maayo kag eventually malabot mo gid ang imo sini nga handom. Pakita tabdalablabong bukris ang opening kada opening sang game ang ritual ni LeBron James bla nga nagahaboy ni siya sa nga daw chok, doon na chok ang parang hindi bla magbalhas ang iya sini nga kamot. Kanami isang nakapinsar sa kasubong sini ang ideya sa aton sini nga mga kabumbo. Na kung sa diin nagahaboy sa sang anti-sweat, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag ara di raw na nagagwa ang 38,388 nga nagasimbolo sang nahimo ni LeBron James nga career points sa National Basketball Association sa edad man nga 38. Dugang nga mga balita kag impormasyon panumbalikan ta sa balay nga pagpalayag sa bombuanay sa udto sa gyapon diri lamang sa Bombo Radyo Iloilo matapos ang pila ka importante nga mga panumdom. 30 Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya sa kasakuon sa mga ginikanan subong tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa Tungod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong. 9 minutos sa kaligan sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay Sud sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Badiano nga mga banwani ang sulod sa karon sa listahan sang Provincial Health Office nga mayara sang kaso sang dengue hemorrhagic fever. 32 ni mga kabarangay, ano? Bumulin sa report, please kamin. 32 na bombotsam ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo ang mayara na sang kaso sang dengue humalin ini sa Enero 1 tugtog Pebrero 4, 2023 na record. Sa data sang Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, ang napulo ni bombotsam ka mga banwa nga may mataas na kaso sang dengue amuya ang mga masunod. Ang estansya amuning nagapanguna nga may 13 ka kaso, ang Barotac Nuevo may 9, ang Cabatuan may 8, ang Carles may 7, ang Balasan, Pavia, San Joaquin may tag-6, ang Ahoy kag Alimudian may tag-5, kag ang Putotan may 4 na kakaso sang dengue. Kung ipaanggid naton sa tuig 2022, ang na-record nga kaso sang dengue ang yara lamang bombotsama sa 43 ka mga kaso sang dengue last 2022, pero kung ipaanggid naton subong ang total number of cases subong 2023 naglabot na siya bombotsama sa a total of 116 cases na siya sa subong. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office, iya nga ginpahayag nga ti subong nga ti hindi mapaktan ang tiyempo, ilabi na ko nagaulan, posible gid nga magtaas bombotsam ang kaso sang dengue, especially no ang aton nga mga kabataan daan balik naman sa mga tagsa ka eskwelahan kung sa diin ginapatigayon ang face-to-face classes after man sa paiway sang klase sa sulod sang eskwelahan for 2 years. Suno kay Dr. Quinion, dapat nga ti ang i-practice gid sang tanan ang ining 4S, hindi lang yan sa mga kabataan kundi mangin sa mga may edad bombotsam. Ang ining 4S sa dengue prevention and control, kaangay ini siya bombotsam sang search and destroy mosquito breeding places, kung sa diin pakulbon o kung hulaon ang ining mga container o kung ano man nga butanga pwede istaran kag pangitlugan sang lamok. Ikaduha, seek early consultation from health experts. Pisal nga ti duha pa lang kaadlaw ang hilanat kung nagapang luya na bombotsam ka nagasakit na ang lawas, gilayon gid ini nga ipakonsulta ang ining pasyente sa doktor sa rural health units or sa ospital. Dapat nga ti secure self-protection kung sa diin nagakadapat diri sunod kay Dr. Quinion nga ang panapton nga ginagamit or ginasuksok ang hindi tuman ka expose ang parte sang lawas kag mas maayo kung magamit gid sang insect repellent agod nga ti malikawan nga makagat sang lamok. Ikaapat diri amo ang support fogging or spraying, himuon ini sa mga hotspot areas lamang nga may ara iya sang mataas na kaso sang dengue sa sulod na sang duha ka asud-asud na simana agod nga malikawan ang pagdeklara sang outbreak. Yari bala, aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Maria Socorro Quinion, ang head ng Iloilo Provincial Health Office. Report from our Iloilo Provincial Health Office through its Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, nagapakita nga ang aton nga dengue cases naglabot sa 116. Ang mga banwa
nga may damo kaso, amo ang Estancia with 13, followed by Barotac Nuevo with 9, Cabanatuan 8, Carles 7, Balasan 6 together with Pavia and San Joaquin with 6 each. Then Ahuy, Alimudian, tag 5 each. And Putotan, Uton, Kalinog, San Dionisio, Sara 4 each. And the municipalities nga wala pa naka-report sang kaso, Gimbal, Igbaras, Leganes, Lemery, Leon, Maasin, Mina, New Lucena, San Rafael, Tubungan, Saraga. Pahanumdum halin sa Iloilo Provincial Government and Iloilo Provincial Health Office. Sa sininga sige ulan-ulan, no, kag wala untat nga mga pag-ulan, ang aton nga kaso sang dengue posible gid magtaas. Gani ang 4S ang aton nga panumdumon perme. Ang first is search and destroy breeding places. Pangitao naton ang posible itlugan sang lamok. Amuin na ang anything, any container, any object nga pwede tiniran sang tubig, no? And then pangitao naton kag pakulbon ina. Second naton nga S is ang seek early treatment if with high fever, high grade fever, no? Bisan duwa pa lang kaadlaw pero kataas sa gid sang hilanat kag ang bata galuya or ang tao na galuya kaga pala nakitlawas kaga hindi nami ang sitwasyon gilayon ipakonsulta sa aton nga mga rural health unit or sa aton nga hospital kay para mahatagan gilayon sang treatment. Third S isang self-protection measures. Mag-usar kita sa mga panapton, sa mga bagay nga kundiin ma-covered ang aton nga lawas, no, nga less nga sang body parts ma-exposed. Kag mag-usar sang mga insect repellent, no, kapin pa sa mga kabataan, no, nga para nga malikawan nga makagat sang lamok. And ang ika-fourth naton nga S is say yes to fogging if there is an outbreak. Ang Bombotsam, si Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head ng Iloilo Provincial Health Office. Kung basehan natin, Bombotsam, ang age group from below 1 year old to 41 years old and above, ang may aras ang pinakamadamo nga kaso ang ara sa age group nga 1 to 10 years old, kung sa diin 61 gid diri sa ila ka mga pamatanon ang may ara ya sang dengue, Bombotsam. So kalabanan kabataan gid diri ang may ara sang dengue kag amo na palinton gid nato, no, sa mga ginikanan nga tikay balik na ang ang klase subong dapat nga ti may ara ginaano sang ginapasuksukan gina sa malaba nga medyas or ang ining mga kabataan nga mga babayi dapat nga ti laba man ang ilang nga mga palda in kaso nga ti magsulod sila, no, sa tagsa nila ya ka mga eskwelahan kati amo matong hambal ni Dr. Quinyon dapat nga may ara gid sang insect repellent agud nga ti magmalikaw nga makagat ang ining mga kabataan sang lamok, Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay sa imo sining follow-up report. Apat man lang natandaan ta, dapat manginhabit naton ang pagpanglimpyo gid sa aton siniyang ugsaran para malikawan naton ining pamalatian nga dengue hemorrhagic fever. Hilabi pa nga kon kaisa, no, may nagatupa sini nga ulan ang sa tanan sini nga saranga pwede tiniran sang tubig amo ginang unahon naton. Kag sambal pagani ni Doc Quinyon nga bisan duwa pa lang kadlaw ang hilanat sa bata, hindi gid magduwa-duwa kag hindi na mag-usik sang tsimpo nga dalon ini sa gilayon sa ospital agud nga mahibaluan kung bala ini siya ang mayara sa dengue hemorrhagic fever o kon wala. 47 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Padayon sa gihapon ang operasyon sang mga drugista sa pagbaligya sa illegal nga droga, pero padayon man niya ang pag-operate sa ila sang mga drug enforcement unit sang aton sini kapulisan. Sining damlag lang ti Balor Pilato 95-59 nga illegal nga droga ang nakuha sa isa ka drugista sa may distrito iya sa nga mulo nga naga-star sa Bacau, Mandurriao.
ang hambal diri sa aton yang pamunuan sa Police Regional Office 6 nga hindi kamo iya magkabalaka kag magkahadlok sa sunod-sunod nga operation sa Drug Enforcement Unit batok sa mga durugista. Si Bombo Chari Sumagpao may follow-up report. Siya sa report, please come in. Ang mga pumuluyo sa sagunson nga police operations sang kapulisan kontra illegal nga droga ini suno sa Police Regional Office 6. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sang Police Regional Office 6, sa bahin niya sang mga pumuluyo ang kapulisan amo ang padayon nga nagaubra kaga may ara gid lang niya sang mga operasyon ang kapulisan nga ti sila lang ang makabalo kag wala ginapabalo sa mga territorial units para mangin positive ang isa ka operation. Kung sa diin matandaan sang aton nga mga kabombo nino may mga pumuluyo nga nagpalabot sang ila sini nga pagkaalarma bangod sa balita nga nabaton nga ti ini nga Regional Police Drug Enforcement Unit amo ang wala nanugid sa Mandurriao PNP sa local police unit nga ti sa nga January 26 lamang naghiwat ini sila sa nga drug by bus operation sa Bacau, Mandurriao kag ti resulta amo ang nakaaresto sang 32 tanan ka mga individual kag 3 didto mismo ang high value individuals. So nabatian sang mga pumuluyo sang syudad ng Iloilo sang rehiyon kag ti na alarma ini sila kay ti mismo ang kapulisan sa Regional Police Drug Enforcement Unit amo ang wala na nagpabalo sang ila sini nga operation sa Mandurriao PNP kay ti ang rason diri nga mismo ginbuyagyag man ni Brigadier General Leo Francisco nga kada manugid ang RPDEU sang ila sini nga igakandak na operasyon sa may Mandurriao PNP sa bahin sang Barangay Bacau amo ang nagakabuklo ang ila sini nga operasyon. So kay Regional Director Francisco hungod lang nga wala gin-include ang local police amo ina ang Mandurriao PNP pero hindi man buot silingon dira nga ti tanan nga mga kapulisan sa nga Mandurriao PNP amo ang involved sa illegal drug trade o kung nagahatag sang impormasyon sa mga illegal nga drugista. Kag gusto lamang sa nga Police Regional Office 6 nga pamatud-an ang mga report sa isa ka lugar kung ano gid man ka matuod. Dugang pa sa nga natungdan nga ti may ara sang police nga yara sa territorial units nila wala ini sila sang dapat hadlukan kung wala sang sala nga ginabuhat pero kung may ara gid man sang involvement kag mapamatud-an ginapasiguro nga managot gid ini sila sa pamangkot naman Bombo Champ nga ti ang mga pumuluyo may nagkaalarma kay ti sunod-sunod na ang operasyon sang kapulisan kontra illegal nga droga ini matapos gakahangawa ang mga pumuluyo sa asud-asud nga drug by bus operations sa bilog nga rehiyon kung sa diin bulto-bulto na gid niya sang droga ang nagakakumpiska kag ginakakulbaan na ang mga tawo nga ti nagabalik na naman ang mga damo diri nga drugista diri sa rehiyon kung matandaan sinilang gid man nga adlaw nga ti may nadakpan na naman nga isa ka high value individual nga ara sa drug watch list sa nga kapulisan diri sa syudad ng Iloilo nga ti taga Barangay Bacau, Mandurriao na naman ni siya Bombo Champ kag ini siya gintilala ang suspect kay Jordan Alba 44 anyos kag nadakpan ini siya sinilanggid sa may Barangay Taal, Molo, Iloilo City kag ginpangunahan ini sang bag-o pungko lamang nga chief man sang City Drug Enforcement Unit ng Iloilo City Police Office nga amo si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. So suno kay Brigadier General Leo Francisco hindi dapat maalarma ang mga pumuluyo sa sunod-sunod nga police operations kontra illegal nga droga kay ini lunsay tanan usual police operation lamang kag tanan ini kampanya kontra illegal nga droga kag amo gini normal lang nga pagpangdakop sa mga illegal drug personalities. So yari bala kumatian ang interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco. Doon sa mga tao, ang kapulisan niyo po ay patuloy na magtatrabaho. May mga operation lang kami na kami lang ang nakakaalam at hindi na namin kailangang isama pa ang mga territorial units para ma-sure yung positivity or yung pagiging positive ng isang operation na to. Hindi lang namin ini-include yung mga local police pero hindi yun ang ibig sabihin na sila involved
gusto lang naming patunayan na yung mga report sa amin na may mga illegal drug transaction sa isang lugar ay totoo. Kaya minamabuti ko na personal kong nire-request ang mga intelligence operative coming from regional office para malinis natin yung mga operation na ginagawa ng kapulisan. Yung tungkol naman sa mga pulis na nasa territorial units, huwag kayong magtakot kung wala naman kayong ginagawang masama at kung kayo may involvement, tinitiyak ko sa inyo na mananagot kayo. So walang dapat kaalarmahan ang mga mamamayan natin sa ngayon, sir? Wala, dahil ito naman ay usual na police operation at usual na paglaban namin sa droga at tuloy-tuloy itong gagawin namin ito. Hanggat may mahuhuli kami, hanggat may matitigas ang ulo, hanggat may illegal drug personality, yan ay trabaho ng kapulisan. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Brigadier General Leo Francisco ang Regional Director sang Police Regional Office 6 Bombo Champ. So amoy na ang panugyan niya sa mga pumuluyo sang bugos nga rehiyon sa East, wala pa sang dapat kaalarmahan sa tanan nga sikang diri subong sa nga kapulisan sa nga Police Regional Office 6 kay ini tanan lunsay police operations lamang apisar pa nga bulto-bulto na yasang droga ang nagakadakpan diri sa ila mga operations. Why man gid sang dapat kaalarmahan ang mga pumuluyo, hilabi pa sa mga pumuluyo iya nga why man yan naga-engage sa illegal drug proliferation or nagabaligya sa illegal nga droga o kung ano pa dira may kantanan sa illegal drug activities. Why gini sila sang dapat nga kakulbaan. Bombo Chari, pasalamat pa sila gani sa baylo kay masunson iya ang aton sino mga kapulisan kag ginapadayon sini nila ang anti-illegal drugs operation sang sa pabayan lang na dira kag madamo naman ang kugeng, madamo naman ang kaso sang pagpang-tripping, pagpanglugos kag iban pa nga mga sa isang krimen nga tuga iya kon yara ka sa idalom sang impluwensya sang illegal nga droga, shabu o kon marijuana man dira. Sa baylo, nagkakadapat pa sinigani nga magsuporta sila, mga pumuluyo, magsuporta sa aton sino mga kapulisan. Kung may kilala sila dira nga drogista, isugid nila sa aton kapulisan. Direkta sila sa kay ICPO, Director Police Colonel Coronica, ukon sa masaligan sini nila nga pulis. No, direkta sila tumagatag sang information para iya nga manakpan ining mga drogista kag maubos ni sila pang lupot sa karsel Bombo Chari? Amo gani ina Bombo Champ no sa diri kagi no nga interview man sa Bombo Radio kay Police Colonel Coronica ang bag-o ni nga Iloilo City Police Office Director, gusto niya nga magbalik ang salig sang mga pumuluyo liwat sa kapulisan diri sa syudad, rason nga hindi magkakulba, idirekta sa iya ang tanan nga impormasyon nga pwede makuha kay bisan ano pa kuno katanda sang kapulisan kung wala ang genuine kaga pag-on nga impormasyon halin sa mga pumuluyo, hindi man sila makahulag maayo kaga makadakop sining mga drogista man. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Chari sumagpaw sa imo sini iyang follow-up report. Amo na nga aton sini apilar sa pumuluyo no? Coordinate kamo, kooperar kamo kag manugid kamo sa aton sini kapulisan. Partikularmente sa kay Police Colonel Coronica. Para siya dayon ang ma-delegate sini sa mga katapo sang Drug Enforcement Unit agod nga tutukan ang nasambit sini karon nga mga personalidad sandigman sa inyo sini nga report. Kay ang tutok subong sa Iloilo City Police Office sandigman sa mando ni Mayor Jerry Treñas ang kampanya batok sa illegal sini iya nga droga. Kay makakilibot man sa tagsa iya kapag patigayon sa bypass operation diri sa syudad sa Iloilo, bulto-bulto na ning na-recover sa aton sini nga mga drug enforcement unit team. Sa Bakhaw to mo itong may pinakadamo sini nga ginpang aresto. Sa liwat, hindi man dapat kulbaan iyang mga wala sang labot, no? Katulad ng ilang sa mga aligasyon iyang naglabay lang sila kuno dito sa may lugar, pinangsipit sila diyon sa mga katapo sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6. Tiyan mo lang ni Piminsaron nyo
kung nakita ninyo ang mga pangalan sa mga ginpang dakop kag ipasakaan sa kaso nga visiting drug den, nakita man ninyo dito mga pangalan kag ang ila siniiya nga mga address. Ang pamangkot lang tama lang gid ka simple. Taga-uton ka nga aara ka to sa Bacau, 11 sang gabi. Taga Barutak, Biho ka, taga Santa Barbara ka, o bisan magpasyudad patasang Iloilo, taga Rizal, Palapala, uno kay mo iya nga ara ka dito sa may Bacau, 11 sa gabi. O, taga Mulo ka, nga ara ka sa Bacau, 11 sang gabi. 10 oras sang kagabihon, maano ka dito. O, kag ang area nga kung sa diin, pinang dakop ini sila sang RPDEU o Regional Police Drug Enforcement Unit, malapit mismo sa drug den. Malapit mismo sa lugar nga kung sa diin dito ang transaksyon sang illegal nga droga. Ano pang ibalibad sininimo nga naglabay ka lang to? Granting for the sake of discussion, pag inabi kung hindi ka magpasulabi, naglabay ka lang dito, nga aamo ka yan 2 oras malabay sa Bacau, 11 na sang gabi, ano na da, may convenience store 24 hours, may pharmacy, may ospital, may ano. Kunti makaduludagid, ang imo siniya nga presensya, kung hindi man lang ikaw, taga Barangay Bacau, o kung nagapuyo, malapit sa nasambit sini nga lugar. Gani wa iya sang dapat nga kabalakan ang mga pumuluyo nga sipiton lang kamo dira sang mga naka-plain clothes kag pabangdan kamo nga drugista kamo, wala. Sa aton sini makabumbo, makita man naton kung ano kalitihin mo karon ang ila sini nga operation. So congratulations sa mga katapo sang nagkalain sini nga drug enforcement team naton. Ang ulihin nga operation sang Pizza sa sa aton sini makabumbo kagahon ni Pizza City na nimo. Kagapon sini nga adlaw, ti iyato sang Molo Police Station Drug Enforcement Unit. Ti congratulations sa inyo, keep up the good work. Ubusan yung tanang drugista. 1 minuto na nakaligad sa takna nga last 2. Iban mga balita kang impormasyon inyo bantayan sa Iban Cinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig
kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon agud nga mabuhinan ng init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang indi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Kag oras na para sa kahapon lamang program. And so, gina-welcome ko na kamutanan. It's a beautiful Wednesday afternoon, the 8th of February. Dali na lang ang Valentine's Day. Exactly next Tuesday is already February 14. Kumusta man ang kalagayan ng inyong heart? Though, pwede gid nga maka-date sa ini nga Valentine's Day. Wow, ang iba nila super excited. Sige basi ko na manaming manang turnout. I hope nga nami gid ang turnout sa ini nga Valentine's celebration. Kung hindi man, no, with a loved one, maybe with your family, why not? Hindi bala? Valentine's Day is also for families. Gani mga kabombo, kung may mga nami nga would really worth sharing para diri sa KLP sa inyong mga experience this coming Valentine's Day, please be generous to share diri sa kahapon lamang program. Tell us what happened. I-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM
Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ang ako nga ilong do makooperar daw hindi man kag amo man ang ako nga throat, but anyway, carry bells kon si Miss Jeep ano. Nga may mga terms niya, mga carry bells, mga char. Well, anyway, I hope carry bells man kamo dira. As you join me sa sininga hapon, let's enjoy the beautiful stories in store for us. Again, this is Tita Regine and welcome sa kahapon lamang program. I have this beautiful song para sa inyo from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Good afternoon and welcome. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just flies with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my
Matahom nga ang bahanon para sa inyo. Ginambas ang matahuman nga lady. No batteries required. Kimberly De Leon para sa inyo. Yes, correct yun na. We have to take care of our heart. Literally and figuratively speaking. Oras natin, 17 minutos na, makalipas ng alas 2. Again, welcome. This is Tita Regine on a Wednesday. May first timer ini siya. My first timer. The first timer ining ato nga first letter sender for today. First letter, halin sa iya, K sang Kabatuan. So let's share this with you, dear Tita Regine. Mayong hapon, tita, kay sa tanan nga nagapamati, isang sininga programa, kahapon lamang. Parehas ng iban, may ara man ako istorya sa akon kabuhi nga gusto ko i-share. Sa pagsugod, nakapamana ako, tita, kay isa siya kasiman. 10 years ang age gap namon. Abi ko sang una, tita, ako na ang malipayon nga babayi, kay napamana ko ang tawo nga palangga ko. Ay about, Tita Reg. Diri na nagsugod ang kalbaryo sa akong kabuhi. Hindi ako gusto sang family niya. Gikasal kami diri sa Iloilo, kag nag-abot man mga family niya, pero nabatyagan ko na nga hindi sila sa akon. Pero wala ko lang gipasulod sa isip ko. Gitpabayaan ko lang. Naglipas ang panahon, kag nakabata kami sa duwa ka lalaki, kag naka-estar kami sa ila sa Mindanao. Tita, baw, didto ko nabatyagan ang kalisod. Ang ako nugangan nga babae, tamaan ka aristokrata, ay ambot na lang. Pamatyagan ko daw sala ko tanan, nga ginpamana ko ang bata nila. Ang ugangan ko naman nga lalaki, medyo okay siya, pero may mga oras man nga hindi ko maintindihan. Isa ka bes, gakaon kami, upod mga in-laws ko. Tapos ginabida sang ugangan kong lalaki, ang ex sang bana ko. Ako naman, daw ginabuno sang kutsilyo ang tagipusuon ko, samtang gapamati ako sa ila. May araman bes, nga galuto ang ugangan ko nga babayi, samtang galugay siya, ang sabaw gatalsik sa likod ko. Kay gapanglaba ako. Di mainit gid, pero wala ko lang gisapak, kay tamad ako sang gamo. Kung wala kami gisapakan na isang bana ko, ginalampos niya ang portahan, kung ara ko sa sagwa. Tita, tanan nga naagyan ko, ginahibi ko lang. Kaisa, dawala na ako sa kaugalingon ko, pero ginkaya ko, kay layo ako sa family ko. Ang family sang bana ko, hindi man sa pagpabugal, pero may sarang sila. Tita Regine, mga professional sila nga mag-utod. 4 sila. Ako lang ang wala sang obra, kagaatipan lang sa mga bata namon. Isa ka bes, nagtawag ang bana ko, gahibi ko, siling ko sa iya, uli ka na. Pero, gin-off niya ang cellphone niya. Naintindihan ko man siya, pero pamatsyag ko, to ka-helpless na gid sa akon sa poder nila. Pero, wala gid ako ginpabayaan sang Ginoo. Nagabot ang panahon nga nakauli gid man ko diri sa Iloilo, kag nakapundar gid man kami sang balay diri.
Pero bag-o na natabo, di ha makahambalanon ang ginbato sa amon sang utod niya nga babayi. Pero sa gihapon, wala ko ginsapak. Ginpabayaan ko lang sila. Tita, naintindihan ko sila. Siyempre ba naman, sila mga professionals, gusto man tani na nila nga professional ang maasawa sang bata nila. Pero anuhon lang, kay ako ang nadayunan niya. Tita, diri na nag-eskwela mga bata namon sa Iloilo. Kag nagpabulong ako sa psychiatrist. Kay nag-abot sa point na hindi ako makatulog. Pero kaluoy sang Ginoo, okay na ako. Naglipas sa mga panahon, abi ko kay nakaplastar na kami diri, mangin malinong na ang pangabuhi namon. Pero baw, tita, amo na bala ang hambal nga ang temptasyon unay sa lawas. Tita, nakabalita ako, nagakita-kita ang bana ko kag ang ex niya sa ibang bansa. Kay tungod, ngagasakay siya, kag ang ex niya, DH sa ibang bansa. Una, tita, hindi ako magpati. Pero sang gin-recall ko ang mga nagakalatabo sa kabuhi ko, dito ko na-realize na tuod. Ginsukmaan ko ang bana ko, pero hindi siya mag-ako sang sala niya. Ang mapait pagid kay kabalo pamilya niya. Tita, pamatsyag ko, to ginahampangan lang nila ako. Sakit katama ang buhat nila sa akon. Pero sa sakit nga gintao nila, naging maisog ako, magatubang sa mga trials nga nagaabot. Abi ko sang una, kung maghipos lang, kag hindi magpatol, para wala asang gamo, makabulig sa akon, para mangin malinong ang pangabuhi namon. Pero nagsala ako, tita. Sa karon, iba na ang sitwasyon namon. Kung sang una, sobra ko siya kapalangga. Sa karon, daw wala na ako sang pakialam. Matawag siya, okay lang. Kung hindi, okay lang Japon. Mag-message siya, mag-reply man ko. Kung hindi, okay lang sa akon. Wala na kulabot. Iba gali, pag ginabastos ka na. Kaya ang dati nga ako, hindi ko na makita sa karon. Kaya nagapasalamat gid ako sa Ginoo nga wala niya ako ginpabayaan. Kag gintagaan niya ako sa mga tawo nga nagbulig sa akon para makabugtaw sa malaw-ay nga damgo. Kag isa pa gali, Tita Reg, kung kaisa mga tawo nga hindi tasang kilala, sila patong puwerte ang bulig sa aton. Gani gapati gid ako sang quote nga life is full of surprises. Hasta na lang diri ang akon kasaysayan, tita. Kag palihog, tawag lang ako sa pangalan nga Kay sang Kabatuan. God bless, tita, and more power sa imong program kahapon lamang. Well, I agree with you, no? Okay, sa mga times nga grabe ang mga unos nga nagaabot sa aton nga kabuhi, especially sa aton nga relationship, sa aton nga family, in your case, sa imong nga husband, sa imong nga mga in-laws. Sometimes, no, in our effort para nga maka-adjust, that we seem to lose ourselves. Daw madula gid naton ang aton nga kaugalingon. We would be doing things nga we know daw hindi na iya kita, no? Hindi kita amo sina. But for the sake of saving a relationship, sometimes mahimo naton ang mga butang nga bisan do balabag, no? Sa aton nga tagipusoon, just so nga we can find peace and at the same time mahitso naton ang aton nga relationship. In your case, siguro ginkapoy kagid. You have done so much sa pag-adjust, sa kumbaga, sa pagpabalo, pagpabatsyag sa imong nga husband that you are suffering. But sad to say,
deaf ears ang iyang ginahatag sa imo. Well, it's true, no? Nga lain gid man if you are on your own, may kinaugalingon ka mo, kag may kaugalingon nga balay, you are in the place nga arang imong mga family, arang imong mga friends, hindi nakabulig, no? Nga your husband is also away because ng nature sa iyang trabaho, he's a seaman. But sad to say, no? Na-solve na tani nga yung mga problema nga makahalin ka dito sa ilang lugar. Pero sang ari na kamo diri, amo naman ang iyang ginhimo. Nagpatentar naman siya. And we know how hurting it is para sa isa ka asawa nga mahibaluan, no? Nga ginaluiban siya sang iyang husband. And now what you are doing is that you are trying to ignore things. You have come up with the idea nga to protect your feelings, para nga hindi ka na masakitan, as in, nagpa-feeling, pawala ka na lang, do amo na, no? Do sort of, amo na. Nga, kung mag-text siya, okay lang. Kung mag-reply ka, okay man. Kung magtawag siya, okay man. Kung hindi, so what? So, yun na bala, no? In a way, ako nakitaan ko lang, ati, basi kung mag-lead, nga, magiging hard din, nagid, ang imo nga hard. Like, kumbaga, what you're doing is trying to protect your feelings, but at the same time, this is not, no, the solution sa inyo nga problema. Kumbaga sa problema, kumbaga sa solusyon, ano lang niya, ng mga pantapa lang niya, no, ng mga solution. Though pang, ano lang, though damage control lang, kumbaga, but you are not treating the real problem. And the real problem is that daw nagalayo ay nagid ang buot ninyo sa imong husband. Siguro you're just feeling helpless because malayo siya, and if ever yung mag-open up ka sa imong balatsagon sa iya, do wala niya man ikaw ginapamatian. Maybe for a while this would work for you. Do amo ni ang nakita mo nga solusyon para nga you just have to be keep afloat sa imo nga ginabatsyag sa inyo nga relationship. Siling mo para nga hindi ka na so much masakitan gid. Siguro for a while this would work para sa imo, but nevertheless mas lain gid, no, that gina-address nyo ang real problem. Siguro you have to find time. Kung magpauli diri ang imong husband, you have to sit down and you have to talk to him and let him know kung anong imong nga balatsagon. Maybe di ta kabalo, no, kung deaf ears gyapon ang imong nga makuha sa iya, or basi man nga mamati siya sa imo. But you know, you're right. Para nga ihambal sa iya ang imo nga nabatyagan, you have to let him know. Ang inyo gani nga nangin problem dito, di ba? Sa dito ka mo sa Mindanao, nasolusyonan man. Siguro because namati man siya sa imo suggestion nga kung pwede diri na lang kamo sa Iloilo. So maybe, no, kung matsyempohan nga makapauli naman diri siya, address the real problem. You have to talk about it so that makaintindihan na ka mga duha. Because hindi pwede, no, nga forever mangin amo na lang sina, as in mangin pawala na lang. It's like ignoring a big elephant inside the room. Na bala nga kabalo ka that something is wrong, pero gina-ignore mo lang. Di kaluyag nga tandugo ng issue because di kaluyag masakitan and hindi kaluyag, no, ngati basi kon magkadto sa heated argument. But sometimes you need nga atubangon gid, and you need nga istoryahan, especially ang natuhoy sa inyong nga relasyon bilang mag-asawa. So have that courage, okay? Gather all your courage and pray so hard nga i-guide ka man sa Holy Spirit, and that pray also for your husband nga makapamati man siya sa imo, and maistoryahan ninyo sang matalunsay ang inyong issues, ang inyong problema, kag para nga once and for all
makaintindihan ay kamo nga duha, kung ano man ang kamatuuran dira, ma-surface ina, and at the same time, no, nga ma-save ninyo ang inyo nga relationship as husband and wife, and you can keep your family intact. Kabay, no, nga amugid sina ang mangin padulungan sang tanan. So as I have said, temporary lang na, no, ang solution nga nakita mo, kinahanglan ang long term. Amugid ang imo nga panumduman, amugid ang imo nga planuhan. Salamat gid kay for sharing with us ang imo nga sitwasyon diri sa kahapon lamang. Good luck kid sa imo and God bless you. Oras naton, it is now 34 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita. Wow, nagbalik man siya. Si Lolo Dencio has something to share with us sa nga hapon. Sa pagbanumbalik sa kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine pagkatapos ng GED sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasiya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang Woman of Heroic Virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa atong mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kauporang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vanzani Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Panakot sa aton mga linuto, dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, Renal Dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga... And ari na kita sa sulat diri ni Lolo Dencio sang haro. Dear in the Regine. Bago mo basahon ang akong nga kasaysayan, maayong hapon lang sa imo. Labi na gid sa tanan nga manugpalamati sa imong programa kahapon lamang, kag nagapasalamat ako sa mga naga-admire sa akong nga kasaysayan. Inday gapamati lang ako sa kasaysayan nga nagapadala sa imo parte sa naga-abroad. Doga kahisa ako kay amugid tani ina ang handom ko nga malibot ang kalibutan. Kay pigado ako, hasta na lang ako sa aton nga nasyon. Inday ang handom ko mantani nga kadtuan, ang Batanes. Galing kulang sa budget. Ang gastuhon, pareho lang nga nagpa-Hong Kong ka. Tuod. So ari inday ang akon istorya. Makati ang sosyal nga city. Gipadalhan ako sang amon kompanya sang invitation sa pag-attend sang meeting parte sa stockholders. Ambot inday, do kagamay man lang sa akong share, bali 500, ginimbitar gid ako. Nag-leave ako bali 5 days. Dito ako nagdayon sa akong hinablos sa Laguna. Medyo malayo ang Laguna to Makati. Aga pa, naghimos ako pa Makati. Pag-abot ko,
Alas 9 sang aga. Ang meeting alas 10. Nagpamahaw ako anay sa isa ka restaurant. Tapos ko pamahaw, nagwa ako. Kag pangitaon ang Citadel Hotel. Inday amo gali ini ang Makati, puro mataas nga buildings, kag tama kadalag ko. Ang problema ko, hindi ko matultulan. Naglakat-lakat ako. May nasugata ako ang isa ka vendor. Namangkot ako. Ang sabat niya, hindi ko alam, vendor lang ako. Naglibog ang ulo ko. Nagsulod ako sa isa ka butik. Namangkot ako, gintudlo ako sa security guard. Nagsabat, ito ang tinatayuan mo, Citadel Hotel. Nagpasalamat ako. Inday, tama ka dako. Damo restaurants, puro jewelry stores, RTWs. Namangkot ako sa information. Gintanaw sa information, gintudluan ako sa ikalima nga panalgan. Sakay ako sa elevator. Sige ang tanga-tanga ko, namangkot ang elevator boy, kundiin ako manaog, sabat ko sa 5th floor. Sabat niya, ay sir, sa rooftop na tayo. Ay dumabuang ako in the Regine. Alas 11 na, kaina pa nagsugod ang meeting. Nagbalik naman ako sa 5th floor. Nagwa, nagtanga-tanga ako, may nasugata ako, isa ka receptionist. Namangkot ako. Ang sabat, tingnan mo sa invitation card, nakalagay yan dyan. Amo to, gindulong niya ako. Pagsulod ko, puro naka-Amerikana kung nakabarong, gamay lang ang naka-formal dress, puro naka-korbata. Mayo lang inday, naka-long sleeves ako, kag naka-korbata. May namangkot sa akon, kung stockholder man ako. Ginpakita ko ang mga papeles nga dala ko. Pag-abot ko, nagahingapos na ang ila meeting, kay alas 11 na. Ang naabtan ko nga hambal, ang aton company, gaamat-amat na takilid. Pwede, buliga naton. Pero may nag-oppose, nagsabat, nga kadalag ko sang utang sang aton company. Sa gatong milyon ang utang. Sa dry docking, sa PPA, halos wala mabayaran. Ang problema, ang mga tinawos ang company, gulpi lang nagdamo, halos regular na. Subong gapangayo pa sila taasan ng sweldo. Hambalan ta karon. Marises anay kita. Alas 12 na, may panyaga, galing na huya ako. Ang iba nagpanaog man. Nagupod man ako. Do-ido lang ako, kay wala gid ako kilala. Kag puro naka-auto. Nagsulod ako sa isa ka food center. Naglibot-libot ako sa pagpili isang panyaga. Puro man $. Ang bili, $. Nag-order ako torta nga talong, kag minudo. Tapos panyaga, naglibot-libot ako sa Ayala Center. May nakita ako isa ka garden show. Nagtanaw ako, kadamo, puro cactus. Nakibot ako, may nagbugno sa akon, siling niya, huy, gaano ka diri? Sabat ko, ikaw, gaano ka man diri? Siling niya, ari, gabaligya cactus. Nag-istorya kami. Gulpi lang. Nagsakit ang akon tiyan, daw ginaukay. Naghambal ang akon amigo, anong ginpanyaga mo? Sabat ko, talong nga torta. Ay, siguro, recycled na ato, gininit lang nila. Permi damo bilin, sing ilang linuto, kay ti mahal kaayo. Why, kami dira igakaon, sa higad-higad nga karinderya, kay permi bag-o, kag barato. Tinabatsagan ko, dumabuswag na gid. Namangkot ako kung diin may CR. Sa sulod, tanan nga outlets may CR. Hambal niya. Nagbakal ako toilet paper. Kag didto, pinautwas ang akong balatsagon. Pagwa ko, nagbakal na lang ako bulong sa LBM. Nagbalik ako sa amigo ko, kag maghilay-hilay. Ambot inday, natulugan ako.
Pagmata ko, 2:00 na gali. Gin kumusta ako sang amigo ko kung okay na ako. Sabat ko, dumaluya ang lawas ko. Sabat niya, inom ka energy drink. Nagbakal ako. Why na ako nag-attend sang meeting. Naglibot-libot ako. Sa pensar ko, amo ini ang Makati, puro buildings, matahom pa ining Iloilo. Sa laktod, nagpauli ako, balik Iloilo. Balik sa barko. Pila ka adlaw, nagmeeting sa amon ang amon nga leader. Nagplano sila nga mapasaka sweldo. Mapasaka pa kita sweldo ang aton company gatakilid na amat-amat. Tinagsabat ang union leader nga sa aton manina kaayuhan tanan. Wala ako manugid nga nag-attend ako sang meeting sa Makati. Nagtugda ang isa ka upod ko. Maestro ka, dalag ko sang gamot sang aton kompanya, hindi ini matumba. Nagsabat ako, nagabot gani ang akasya sa Iloilo National School sang Bagyo, ang company pa. Ginpamangkot ako sang union leader nga maestro. Sa diin ka, sa union o kon sa kompanya? Sabat ko, kung sino gasweldo sa akon, kagapakaon sa akon pamilya, didto ako. Ang aton company, puro korupsyon. Naghipos lang ang amon nga union leader. Pila ka bulan, nakibot kami, 8:00 sang gabi, manuglakat na ang barko. May ginpasaka, mga Tagalog kag Cebuano. Nag-announce, ang tanan nga stewards, regular or casual, pwede kuno anay kapanaog, report lang kamo sa office buwas sa aga. Inday, wala gid notice. Maluoy ka lang, kay daw idu lang gintabog. Gapanghimos sa mga stewards, may security pagaupod sa ila, puro Tagalog. Gapanaog sila, gatulo ang luha sang amon nga kapitan. Paano? Bisan siya wala mahimo. Pila ka bulan, may memorandum na kung sino ang willing mag-accept sang offer sang company nga gusto mag-voluntary resignation, mahatag sila sang 100% retirement pay. Pila ka bulan, nag-apply ako. Galing Inday, ang company maalam gid. Abi ko cash. Cash ang cheque, pero may petsa. Kada bulan, ma-withdraw ka lang 5,000 pesos. Hasta na abtan 14 years. Inday, ibalik ta sa Makati. Hindi ko nagustuhan. Puro lang masako ang mga tao. Ang building, puro mataas. Halos kalabot sa panganod. Sa subong Inday, mas matahom ang Iloilo. Labi na gid, ara ang Mega World. Makati, galing hindi masyado kataas ang building. Ang masiling ko, hindi ko pag-ibaylo ang Iloilo sa ibang nga lugar. Salamat Kininday sa pagbasa mo ang Imusuki sa Radyo Lolo Dencio. Sangharo. Lolo Dencio, thank you for your letter. It's really nice hearing from you again. Oo, yes, Lo, kadamo sa mga nanamian, sa mga gina-share mo, nga makasaysayan diri, enjoy ko na sila, no? Kagadamo sa mga nag-mention sina, mga letter senders manaton, nga kaangay mo. Well, ang sanatabo sa inyong nga company, you're right, no? Wala kagid, hindi mo gid mapaktan. What will happen next? So, bali ikaw, nag-apply ikaw for 100% ka retirement pay, pero you did not expect yung matabo gali is hindi siya bilog, kundi nga ginhimo siya nga daw monthly. So, that means, no, nga in 14 years, ang gwa is that every month, may ara ikaw nga daw pension, no, nga 5,000 pesos.
Tida okay man if kung nangin jobless na ikaw, at least may 5,000 ikaw nga paabutan every month. Although sa mga iba, no, nga may mga plano tani siguro nga mag-invest or sulod sa negosyo, maglulo negosyo gamay, daw hindi kaya. Kahit wala sang dako-dako nga ginakaptan. But anyway, hindi kita kapakot what would really happen. Kag sa imo nga mga kaupdanan, well, I just hope nga ti sila as of this time, after nga na retrench, after nga wala na sila sa company, kabay, no, nga ti nakakita man sila sa ilang nga palang abuhian or naka-find sila another job. Kag sa imo naman nga bahin, no, nag-focus ikaw sa mga pagpananom and at the same time nag-join ikaw sa mga garden shows nga kung sabihin, no, do amugid na iya ang imong mga forte. Ti Lolo Dencio, thank you so much kida sa pag-share mo diri sa amon sang imong experience sa company nyo and at the same time sa nakalabot ikaw dito sa Makati. Amugid na iya lo, no, by heart Ilonggo gid ya. So kinahanglan tangkilikin ang sariling atin, di ba? Thank you so much, Lolo Dencio Sangharo. Oras ta 48 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang siyudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tufo, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dan ang sulat diri ni Guess Who from Lola Amparing. Ang next letter naton mga kabombo. Do happy gid ako, no? Nag-resurrect sila. Nagapanumbalik, that means they're okay. Sige, yari mga kabomba, ang tuyag i-share subong sa aton ni Lola Amparing sa Santa Barbara. Mayong hapon sa inyong lahat dyan sa Bombo Radyo, lalo na sa iyo, mahal na Tita Regine, at sa lahat ng mga listeners sa makawiwili nga programa mo tuwing hapon. Ang kasaysayan sa programa mo, Tita Regine, ang nagbibigay sa aming mga nakakatanda ng kasiyahan at siguro ito ang isang bagay na nagbibigay sa amin ng magandang kalusugan at nagpapahaba ng aming buhay sa mundong ito. Again, good afternoon to everyone, my dearest Tita Regine. Napisa na naman ako subong magsulat parte sa ako na dumduman nga mga experiences ko sang una sang first year college pa lang ako. Subong medyo hindi pa strong enough ako, gusto ko lang maghigda permi. Siling ko, mayo pa, piliton ko ang akong lawas
magsulat-sulat sa akon madumduman nga may experiences sang una nga panahon. To begin with, tita, dira ako nag-eskwela sa CPC, nga karon Central Philippine University. Amo ini ang luyag ni nanay, kag akon magulang nga nagpa-eskwela sa akon. Wala labot sini, ginsingganan si nanay sang kumpare niya nga district supervisor nga sa CPC ako maeskwela. Kay pag-graduate ko, pasudlon ako dayon sa pagkamaestra. Sisiling niya, sa tanan nga private school sadto, ang CPC ang may high standard. Wala labot nga Protestant school, ang pamasahe 20 centavos lang back and forth. Kung sa Iloilo na, 30 centavos. Di ko ni makasave pa sang 10 centavos. So amo na gani, hasta mag-graduate ako, dito ako nag-eskwela. Tita Regine, abi mo, pila ka beses nga ginakadtuan ang magulang ko sang sekretarya sang pari nga hindi ako magpa-enroll sa CPC kay Protestant school. Otherwise, ma-excommunicate ako. Isiling sa akon magulang, singganan mo ang pari nga kung gusto niya, bisan diin maeskwela si Amparing, gusto ko man, pero kamo ang magasto sa iya pag-eskwela. Way man sila mahimo, kaysa dalayan nga balik-balik sa balay, medyo natak-an ang akon nga magulang. Tita abi mo, sa unang tiyempo, tama, gid ako ka mahuloyon. Kag daw medyo manol. Wala man ako sang mahimo, kay handom ko gid nga maeskwela, kag magmaestra, kag makabulig kay nanay sa pagpatuon sa akon mga manghod. Sa una, madamo man ang akon admirers, pero bisan hindi man ako gwapa, tita, hindi ko sila ginasapak o gina-entertain. Wala ako nagabarkada-barkada o naganobyo-nobyo. Nagatiis lang ako sa pagtuon, nga bisan merienda, wala gid. Kaya ang balon ko, husto lang pamasahe. Primero, tita, nga pag-enroll ko, daw, Mindamora, wala sang upod, kundiin makadto, kay the first time, sa akon nga pagsulod sa school, wala man ako sa natultulan. Pero kung decided ka, tita, nakapa-enroll gid man ako, wala sang upod. Pagkatapos ko pa-enroll, nagbayad ako sang 1/2 lang para sa first semester. Okay na. Pero may entrance examination pagali para sa sectioning. Kay madamo ang nagpa-enroll sa education, lalo na sa Elementary Teacher Certificate or ETC. Siguro mga pila pa kaadlaw, ma-release ang result. Kag nabasahan ko sa bulletin board, 5 sections, halin sa 1A to 1E. Gintanaw ko, kag nakita ko dayon ang akon pangalan sa 1A section. Happy na happy ako, pati ang akon magulang, kay section 1 ako. O galing tita, kinahanglan gid magbakas o magtuon gid ako sa maukod, kay kalabanan sa classmates ko, mga maalam, honor students. Ako lang isa sa taga Santa Barbara, kay almost taga City, or Dumangas, kag Simbalam Antique. Wala gid ako nakakilala, kag abyan sadto. Tita, sa akong nga pagtinguha, sa akong nga pagtuon, hindi man ako maulihi sa mga classmates ko nga mga maalam. Hating gabi na ako matulugan sa pagtuon kag pagsaulos ang akon mga leksyon. Hindi gid ako magtulog kung hindi ko masaulo ang leksyon ko. Tita Regine, sa akong nga pagtinguha, pagtitiis, kag pagantos, pero may man ako nagaka-exempted sa final examinations. Kapin pa sa psychology subject, nga medyo mabudlay, gani sa tanan nga subject namon, tanan nga subjects namon. So muna gani tita, happy na happy man ang magulang ko. Kag ginapabugal niya sa mga friends kag neighbors, kay matutom ako sa pagtuon. Pero niya gani ginasiling, nga bisan mangutang siya, may pulos man o may balos man. Gani sa ulihin na lang ako nga ginpanun board sa isa ka karinderya sa atubangan sang school sadto. Naluoy siya kung magbalon ako, permi lang asin, ginamos ang dapli ko. Ang noon board, 50 centavos man lang. Tita, hindi ko man malipatan, ngang amon teacher sa music sadto, naga part-time lang.
kaysa West siya, no? Sa West Visayas State College siya nag-teach. Tama, tita ka stricta. Kay gali, nagapanamkon. Wala asang klase kami sa iya nga hindi ako matukso. Ay gali, kisiling sa mga classmates ko. Ginapanamkunan ako. Tibaran mo tita, ako lang ang may malabas ang buhok hasta sa puwet ko. Kag wala nagadayaw, pareho abis ang lipstick, makeup o pamulbos. Mabagting lang, wala man nagatukso sa iban, permi lang ako. Permi lang sa akong tupad. Tita Regina, nga mo niya music teacher, nga tama ka stricta, hindi man gwapa, pero tama man kabagit, maghatag sang grade. Section 1 kami, highest grade nga ginatag niya, only 79%. Amo na gani, sa pag-graduation namon sa masunod nga tuig, hindi ko gid malipatan ang speech ang among nga dean, nga this is the only graduates of the Central Philippine College without any honor. No, abitita, kay ang lowest grade para maka-honor ka is 85%. Tiyan mo na gani, nga bisan isa, why kami honor? At last, Tita Regine, sa akong pagtinguha, pagsakripisyo nga permiluha ang nagatubod sa mga mata ko, kung magpangayo sa pamasahe, kag wala gani para sa merienda. Ti kung may tinanok na saging o kamote, ti may merienda, kung vacant period. Kung wala, ti antos lang, magtulok-tulok sa canteen. Bisan bayo, kag underwear, ilalang kabilog. Isa ka pares ng sapatos nga may lubot pa, kag takpan ng sang karton. Tita, malabo ng paningin ko, kag medyo mahaba na ang sulat ko. Here's my best regards to all. Love, kisses, and prayers to you. Good luck, good health, and God bless. Lovingly, Lola Amparin. With the poem, Ang Kahirapan. Ang buhay ay may hirap, may ginhawa. Kailangan sumisikap para sa kaunlaran. Mananatili ang kasiyahan at kaligayahan, kung di hihinto ang kasipagan. Pag mataas ang lipad, mahulog malaki ang lagapak, dahan-dahanin ang sobrang balak, upang matanggap ang katahimikan. Taong bulagsak, di tatagal ang pinaghirapan. Dahan-dahan lang ang paggastos, mag-ipon palagi sa kinabukasan. Pagsisisi ay palagi sa hulihan. Balak mong maging maunlad, titiisin ang kahirapan. Balang araw, darating ang kaunlaran. Ang puong may kapal sumusubaybay sa kabaitan mo. Huwag hihinto sa pagsisikap. Biglang huhulog lang ang kaligayahan. Gantihan ka sa iyong kabutihan. Sa awa ng Diyos natin, kasiyahan, kaunlaran, at katahimikan ay madaling makanta. Lola Amparing, thank you again sa imong latest ring again share sa amon. Paayo ka gid anay. Kung hindi carry sang imong lawas, hindi pag-ahat-ahat ha. Kung kaya lang, no? Kag kung medyo tired na, back to your bed, rest anay. Good health ha para sa imo, Lola Amparing. Lapit na lang ang imong birthday. Maraming salamat sa inyong tanan, mga kabombo, and maraming salamat sa ating mga letter senders sa sining hapon, sa kay Kay sa Kabatuan, kay Lolo Dencio Sangharo, kay Lola Amparing. Salamat gid. Para naman sa inyo, ngaluyagman nga magpadala sa inyong mga kasaysayan, palig na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Siyempre, magkakita na, balikay kita buwas with more interesting stories to share with you. Maraming salamat sa gihapon. Ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.